Pambansang Radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Philippine Standard Time, 2 minutos na nakalipas sa takna alas 6 saga. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Maayong aga, syudad sang Bacolod, kabugusan nga probinsya sa Negros Occidental, bugos nga Pilipinas, kag bugos sa kalibutan. Iyari naman ang pagdulong namon sa inyo sa madalalad ko bago. Mainit-init pa nga mga balita diri sa Bombo News and Views Morning Edition. Subong adlaw Sabado, thank God it's Saturday, TGIS. Petsa 14 na karon sa bulan sang Mayo 2022. Mga kabombo, unat kita sa aton sa mga headlines sa balita lokal. Kampo ni Mayor Bing Liredia nagpasalig sa smooth transition sa administrasyon ni Mayor-elect Albi Benitez. Incoming Mayor Benitez naghatag sa instruksyon nga ipabilin ang tanan nga nagatrabaho sa city government. Samtang halay sa militar, pabor sa ginaduso ni presumptive Vice President Sara Duterte nga mandatory military service. 450 pesos nga daily minimum wage ginendorso na sa Regional Wage Board sa National Wage and Productivity Commission. Sa balita national, pag-malfunction sa pila ka mga vote counting machine sa Lunes, imbestigaran sa COMELEC. Kampo ni Presidente President Bongbong Marcos nag-anunsyan naman sa iya nga miyembro sa iya Transition Committee. Anay MMDA Chairman Benhur Abalos ginappoint ni presumptive President Bongbong Marcos bilang DILG Secretary. Vice President Leni Robredo magatukod sa angat buhay non-government organization pagkatapos Sa ng iya loob. termino. Balita international, 26 nga mga persona patay sa pagkasunog sa mataas nga building sa New Delhi, India. UAE President Sheikh Khalifa bin Zayed Al Nahyan nagtaliwan. President Joe Biden nag-welcome sa mga Southeast Asian leaders sa Washington. Sa balita sa negosyo, kontribusyon sa mga miyembro sa PhilHealth na mag-asaka naman sa masunod nga bulan. Samtang balita sa inang pang-Filipino Olympian kag gymnast Carlos Yulo nakakuha sang gold medal sa 31st Southeast Asian Games. Balita sa entertainment, Kylie Padilla wala naglipod sa iya kahangawa para sa amay nga si Robin Padilla bilang senador. Balitang espesyal, doktor ginpierde sang market vendor sa mayoralty race sa Eastern Samar. Amoy ato mga kabombong aton si mga headlines. Kagkaroon, lito na kita sa mga detalye na sa ato nagapaunang nga mga balita upod sa inyo sining mga tagbalita. Bombo Pons Espino. Kag Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Una kita sa mga detalye na sa ato nagapaunang nga balita lokal. Gimpasalig sang kampo ni Mayor Bing Liredia nga maging smooth ang transisyon sa administrasyon ni Mayor-elect Albi Benitez. Sa interview sang Bombo Radio kay Bacolod City Administrator Edward Joseph Quansing, handa ang Liredia administration para sa transition kung saan magasapol ini sa mga department heads nga magabugos sang team. Sunog kay Quansing in compliance sa Department of Interior and Local Government o DILG requirements, nakadiyon na sila sang Local Government Transition Team kay ini ang natuko naman sa Abril 7, 2022 pa. Sunod diri ang Local Government Transition Team ang pagapangunahan sa alkalde kay ini ang nasanto naman sa Memorandum Circular sa DILG. Samtang mitingon pa sini ang department heads agad nga masugdan na preparar ang mga dapat i-turn over nga mga dokumento sa mga pagbago nga magapungko sa syudad sa buligman sa DILG. Natala na nga mga-meeting si Mayor Beng sa Local Government Transition Team kung saan ang mga miyembro sini ang mga department heads kaupon man ang lokal nga DILG. Samtang nagpanidugan naman si Quansing nga yara sila nanday Mayor Beng sang transition sang time ni Mayor Morico Pentevilla sang tuig 2016. Baliskad naman sa gipahig sang tagpamaba ni Pentevilla na wala sila na istorya sang nag-transition sila sa to. Una naman nagipahig ni Quansing nga yara ini sa administrasyon ni Liredia humalin pa sa tuig 2011 sa ilalong sa City Legal Office. Nagupod man ini sa dangin kongresista si Mayor Beng sa tuig 2013, kasubong man sa pagbalik sini bilang alkalde sa tuig 2016. Aminado naman ini nga nasubuan siya apang batunon sini ang realidad kag siya ang nagapati nga kon may magasara nga pertahan para sa ila mayara man nga magabukas nga panibago. Pasalig sini nga magapabilang ng ilang commitment sa pagserbisyo sa mga Bacolodon kag kuliwat nga matagan sang tsansa sa masunod nga tion. Siya ang malipayon gihapon nga magaserbisyo sa pumuluyo sa syudad sang Bacolod. Nang in compliance sa DILG memorandum circular form na form na sa transition team, local governance transition team sang
April 7 pa ang mayor gid, and that is in accordance sa DILG circular. Pabulid kami sa DILG, pero amo na amit ako ni gani sa mga department and office heads bumbuan para masugdan na nila preparar sa na. Kamay sa pagpag ni Bacolod City Administrator Edward Joseph Consing. Ginpasalig sang re-elected nga konsyal sa syudad sa Bacolod nga santo sa instruksyon ni Bacolod City Mayor-elect Albi Benitez ipabilin ang tanan nga managatrabaho sa syudad apisar nga mag-transition na ang mga iniya. Sino kay Councilor Al Victor Espino, Chairman sa Committee on Information and Communication Technology Committee on Police Matters, Peace and Order and Illegal Drugs sa Sanggol ng Panglungsod sang syudad magatabok lamang ini bilang konsyal sa bagong administrasyon. Sino kay Espino ang mga nagatrabaho nga personnel sa Bacolod Traffic Authority Office sa kon bitaw ang mapabilin kag i-evaluate lamang ang ilang performance kag kung makita nga hindi maayo ang performance mahimo ini nga islan. Sino sa konsyal ang bitaw personnel ang may learning term bagod hindi tanan ang kabalo maghimo sang ginahimo sa traffic. Sino diri sa administrasyon ni Benitez ginpahigad na ang pagpamulitika kag ang luyag nga magtrabaho sa syudad ang makatrabaho. Samtang aminado naman na ini nga nagdubo ang index crime sa syudad apang hindi man malipod nga madamo sang mga shooting incidents nga sa karon nga administrasyon ang wala pa maresolba tubtob sa karon. Sano sa konsyal hindi lamang ini ang nagakatabo sa syudad bagod may nagakatabo man ini sa iban nga lugar apang nagparindugan ini nga hindi na sini maluyag nga matabo paliwat ang kaangay nga tabo sa dalom sang bag-o nga administrasyon. Simply because ang instructions ako Mayor Albi is that we preserve those who are working, especially sa bitaw. Kabalo ka nga ang aton nga mga traffic enforcers, they have a learning curve, no? Kung pahalinon mong isa ka tao, dira ang matabo sina, tudloan mo pa ni siya. Tudloan mo pa ni siya nga to perform his duties as a traffic enforcer. That's why nga importante kung sino yang gusto nga magtrabaho sa gihapon sa bitaw, we will come up with an evaluation process. Kabay sa pagpahayag ni Councilor-elect Councilor Al Victor Espino. Samtang ginakabig naman nga maayo para sa pungsod sang tagpamaba sang 3rd Infantry Division ang pagpatuman sa military service sa Pilipinas. Sa interview sang Bombo Radyo kay Captain Kim Apitong, sa karon wala pa sang resolusyon layi o kon mandato sa Armed Forces of the Philippines o kon AFP na tuwi diri bangon ang mga legislators amo ang naghihimo sa hagda. Apang daw kaanga ini sa South Korea nga duha ka tuig ang kalawigon. Kun ilakip naman ini sa ROTC nga madugay na nga ginapasanyog kag ginakayo sa mga koleyo kag universidad ini ang patigayunon sa mga training sa mga estudyante. Sa karon sunod sa iya wala pa sa ihibalo kon ano gid man ang mga igapatuman sa idam sa military service apang ginakabig niya ini nga maayo para sa pungsod. Sunod diri mangin preparado ang mga pumulo sa pagpakigbato para sa pungsod in kaso gid man nga may giyera kag makadugang man sa ihibalo sa mga rescue operations. Sunod sa kaya pitong kun ini ang matigayon makaangkon ang pungsod sang health kag mas madamo nga skills nga makuha sa bahin sa seguridad in kaso gid man nga may matabo sa Pilipinas. This military service is to require all of our citizens not to have a military service in a certain period of time. Maganda po ito dahil it would prepare each individual na mga Pilipino even sa mga bagay po tulad po ng paghahanda sa mga malaking gera, no? Ang kamay naman sa pagpag ni 3rd ID spokesperson Captain Kim Apitong. Gin-endorso na sa Regional Tripartite Wages and Productivity Board o kon RTWPB sa West Visayas sa National Wages and Productivity Commission o kon NWPC ang tubtob sa 450 pesos in daily minimum wage para sa mga nagatrabaho sa private establishments kag 500 pesos nga monthly increase para sa sweldo sa mga kasambahay o kon domestic service workers. Para sa non-agricultural, industrial kag commercial nga may yara sa napulo ka mga empleyado, ang minimum rate amangin 450 pesos nagikan sa 395 pesos kag mangin 420 nagikan sa 310 para sa may manubo sa napulo ka mga empleyado. Ang minimum wage rate ang para sa agricultural sector ang magin 410 pesos nagikan sa 315 pesos. Suro kay Labor Department Regional Director kag RTWPB Region 6 Chair Attorney Sixto Rodriguez Jr. ang demand sa bahin sang sining sweldo ang ginapahayag kag ang ginpermahan nga wage order ang rebihon sang NWPC
agod nga matumod kung nag-comply o kung wala ang RTWPB ang nag-comply sa mga requirements para sa issuance sa order o kung ang amount ang reasonable kag fair. Ginpay man siya ginpay balo siya sang Mayo 12 ang NWPC ang umpisahan ang deliberasyon sa order sa balason nga semana kag ang posible nga ipagwa ang desisyon o kung antes ang Hulyo 12. Sa tion nga maprobahan sang NWPC ang order nga iga-publish sa bahin sang local papers kamoy epektibo matapos ang 15 ka adlaw. Ang Wage Board ang nagpatigayon sang 3 ka public hearings para sa wage adjustments kag isa para sa kasambahay sang tinagdan nga adlaw kasunod sa gipasaka nga petisyon para sa wage adjustment sa mga empleyado o kon employees union sang Marso 14 tuig 2022. Samtang magalabot naman sa 55 pesos tubtob 110 pesos ang ginapaabot nga saka sa sweldo sa Western Visayas kung aprobahan sa bahin sa National Wage Productivity Commission o kung NWPC. Kag Department of Labor and Employment condole ang proposal sa Regional Wage and Productivity Board o kung RWPB. Sa interview sa Bombo Radyo Bacolod kay General Alliance of Workers Association o kung gawa Secretary General Winnie Sancho, ginatag sining apisan nga naprobahan na inisang RWPB subject for approval man ini gihapon sang NWPC. Nibulaan naging endorso na sang Regional Tripartite Wages and Productivity Board o kunang RTWPB sa Western Visayas sa National Wages and Productivity Commission ang tubtob sa 450 pesos nga daily minimum wage para sa mga nagatrabaho sa private establishments kag 500 pesos nga monthly increase para sa sweldo sa mga kasambahay o kung domestic service workers. Aminado naman si Sancho nga magamay lamang ang salary increase apan nakatag inisang gamay nga ligwa sa mga mamumugon nga wala nakatilaw sang salary increase sa sulod sa duha ka tuig. Sa proposal nga ginpadala sa NWC, may pagsaka sa 55 pesos sa sweldo sa mga commercial and industrial workers o kung walin 375 magasaka ini sa 450. Samtang gin-propose naman ang pagsaka sa sweldo sa mga agricultural workers sa kapindo 25 tubtob 110 pesos o kung umalin sa 310 mangin 420 pesos na ini. Kung mapirmahan naman sa tiglikom sa DOLE ang proposal maging epektibo ini sa 15 kadlaw matapos nga mapublish sa local newspaper. Sunod sa kay Sancho sa bahin sang RTWPB nga ginabugusan sa tiglawas gikan sa gobyerno tagdumalahan sa mga negosyo kag labor groups na isugta na ang pagsaka sa mga kantidad sa sweldo sa mga mamumugon. Ginaulat na lamang karon ang RPWB ang proposal naman kag approval sang NWPC sa Wage Order number 36. Gipaigman ni Sancho nga ini nga tion ang hindi pa oras sa paghugyaw bangon madamo pa sa mga pagpanghangkat. Sunod diri mayara man sa kabahin sa labor sector nga wala nalipay ang pagsaka sa sweldo apang ginarespeto ini ang ila nga opinyon. The rate of a new wage increase has already been approved. We have to make it clear that it is still subject to the approval of the National Wages and Productivity Commission or NWPC and the IRR. Ang IRR pirmahan pa nino ang presidente. Nevertheless, sakto na ang imong hambal bumbukons nga nagligad nga duwak tuig at least nakagulugin hawa man ta jutay. Kabay sa pagpaligawa Secretary General Winnie Sancho. Sa aton sining nga police report, patay ang isa ka Iloy nga nag-aangka sa motorsiklo sang umagad sini sang nakabunggo sa nagatumpok nga bala sa sitio Bonsyo sa Tison, Barangay 11, Victoria City, Negros Occidental. Ginkilalang biktima kay Lida Arevalo, 50 anyos siyang nag-aangka sa motorsiklo nga ginamaniho sa umagad kasi Richard Pagubasan doon sa mga residente sa nasamit nga lugar. Sa interview sa Bombo Radio kay Police Lieutenant Colonel Joseph Fajardo, hepe sa Victoria City Police Station, mera sang stockpile sa ginagyan sa biktima samtang nagamaniho sa motorsiklo. Bangon sa kakulang sang warning signs na tumba ini nakagom sa pila sa ulo kasunod sa pagkatumba biktima kung sa diin gintunaan sa iya kamatayon samtang ginpadapatan sa pagbulong sa kayong lawas medical clinic sa siyudad sa Victorias. Ginalantaw sa karona sang Victoria City Police Station nga ang salabton ang sa tag-iya sang nagatumpok ka balas nga nabungguan ni Pagubasan kag gintunaan sang kamatayon ni Arevalo. Suro kay Pardo ang mga ginatumpok ka balas ang wala gingamit sa
pagpatindog sang proyekto sa gobyerno ang dapat ginsulod sa balay sang Tag-iya. Sunod rin may salabton na Tag-iya sang gitumpok nga balas nga gibutang sa dalan bangod sa ila kapabayaan. Nagluntad ang aksidente kagituran sang kamatayon sang biktima. So we are looking into the liabilities sa sa Tag-iya sa stockpile of sand. Kay sila ang inungdan na nagka-asidente because nagaharang itong ilang stockpile of sand na supposed to be yung sulod nila sa balay nila. Hindi siya government project for private use sa balay. So muna na kapabayaan nila nagresulta sa aksidente at napatay pa itong biktima. Okay. Ang kabahin sa pagpahayag ni Police Lieutenant Colonel Joseph Pajardo, ang hepe sa Victoria City Police Station. Samtang patay ang isa ka 41 anyos nga amay matapos ging kastigo sa iyang mga bayaw sa Sitio Bonbondo sa Barangay Buena Vista, Escalante City, Negros Occidental, Mayo 12 sang hapon. Sa informasyon na nakuha sang Bombo Radyo, ang biktima gikilala kay Ronald Singson, 41 anyos, residente sa nasamit nga lugar. Nasapwa na lamang si Singson nga nagahamyangon sa ila pulian kaga puno sang lagob ang lawas matapos sa ginsulod sa mga utod sa asawa kaging kastigo. Ginaligan nga nangakig ang mga bayaw ni Singson sa iya matapos nga na ospital ni asawa kag duha ka tuig nga bata sang iya ini nga gisakit sang Mayo 9. Sa investigasyon sa kapulisan nagasufre sang mental illness ang biktima kag may ginainom pa nga maintenance apang pila ka adlaw nga inina ang wala makatumar gani siya nangin violente. Ginapangita naman pa sa karon sa mga otoridad ang nagkastigo sa biktima kag magapatubang sang kaso nga homicide. Taton sa katapusan nga balita lokal gindakop sa mga kapulisan ng manager kag radio announcer sa isa ka radio station sa Dumaguete matapos sila ang mabungguan sa kaya sa iya nga pick up ang 6 anyos nga bata nga babae sa Purok Kalubihan, Barangay Badjom Pandan, Dumaguete City. Santo sa investigasyon sa kapulisan Mayan 9 adlaw sa eleksyon natrasan sa suspect sa kay sa pick up ang bata nga nakagom sang Pinas. Sa lawas nga napatay pila ka minutos ang nakaligad matapos mabungguan sang suspect ang bata galon ini nga nagpalagyo rason ngang Iloy na lang mismo ang nagdala sa ospital sang iya nga bata. Kaso naman nga reckless imprudence resulting to homicide ang ipasaka batok sa sospetsado. Philippine Standard Time, 20 minutos na nakalipas sa takna alas 6 sa mga kabombo. Kag abuyad to mga detalye sa ato nagapanguna nga mga balita lokal. Kag sa mga detalye na sa ato nagapanguna nga balita national kag dugang nga madalalagko mainit-init pa nga mga balita aton panumbalikan. Pagkatapos, gilamang sini. Bombo Radyo Bacolod. Paradyo Bombo. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balatsyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man Paradyo Bombo. Philippine Standard Time, 21 minutos na nakalipas sa takla alas 6 sa mga kabombo.
Kagkaroon, lito na kita sa mga detalye na sa ato nagapangunang nga balita nasyonal. Pag-imbestigaran sa Commission on Elections sa COMELEC ang pag-malfunction sa pila ka mga vote counting machines sa VCMs sa Lunes matapos sa panawagan ni Presidente Rodrigo Duterte. Sunod sa kay Commissioner George Garcia bangod sa panawagan sa Presidente nga imbestigahan ang depektibo nga mga VCMs sa gipadagayan eleksyon sa Lunes, gani si Commissioner Marlon Casquejo pinuno sa steering committee ang steering committee ang magakonvene sa COMELEC Advisory Council kag Project Management Office nga makita na ugat sa nasabit kay issue. Sang Lunes nalawigan sa pila ang ka mga botante ukon sabay sa pagpila sa mga botante kada pilitan nga i-surrender ang ilang mga balota bangod sa mga nagluntan nga glitches sa mga VCMs. Apisan nga nagapati si Duterte nga wala sang dinayay, ginhangkat sinisigapon ng COMELEC nga imbestigahan ang VCM fiasco agon nga madula ang pagduda sa integridad sa mga resulta. Una naman naging report sa COMELEC nga 915 ka mga VCMs ang dapat islan sa adlaw sa eleksyon. Pagipahid nga ang numero ang hindi significant. Masobra naman sa 106,000 VCMs ang gindeploy sa mga clustered precincts sa bilog nga pungsod Pilipinas. Matapos ang gintukod ni Presidente Rodrigo Duterte ang iya Presidential Transition Committee o kon PTC para sa pagsulod sa bag-ong administrasyon, ginanunsar naman sa kampo ni Presumptive President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang mangin counterpart sa committee sa Malacanang. Suro kay Attorney Vic Rodriguez tagpamaba ni Marcos nga siya ang magapamuno sa ila Transition Committee. Ang iban pa nga may membro ang gilagipan sa Dayanay Davao del Norte, Representative Anton Lagdamio, Anay Manila Representative Naida Angping, kag South Cotabato Governor June Tamayo. Suro kay Rodriguez ang ira committee ang gitalana nga mag-obra kaupod ang Presidential Transition Team sa Palasyo. Kag gilagipan day Foreign Affairs Secretary Chodoro Locsin Jr., Finance Secretary Carlos Dominguez, Budget Undersecretary Tina Rose Marie Canda, kag Socio-Economic Planning Secretary Carl Chua. Tinutuyo sa gitukod nga komite nga maging matawhay o kung smooth ang turnover sa pagdumala sa gobyerno sa bag-o nga presidente sang Pilipinas. Santo sa lay ang termino ni Presidente Rodrigo Duterte ang magatapos sa Hunyo 30 tuig 2022. Sa gipagwa nga administrative order ni Duterte ginpasiguro sini nga bahin pulisa sa nga administrasyon nga himuon ang tanan nga pamaagi agod makaangkon sa malinong, maayo kag mataway nga transfer of powers padulong sa bag-o nga duly elected president. Samtang ginapoint naman ni Presumptive President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. si Anay Metropolitan Manila Development Authority o kon MMDA Chairman Benhur Abalos bilang Secretary sa Department of Interior and Local Government o kundi DILG. Sunod sa tagpamaba ni Marcos sa si Vic Rodriguez, ginbato ni Abalos ang pagpanghangkat nga magpamuno sang ahensya. Si Abalos ang mangin kabahin naman sang transition team ni Marcos kung sa din si Rodriguez ang magapamuno. Sa Pebrero, nagpanaog si Abalos sa iya MMDA post agud nga magserbe nga National Campaign Manager ni Marcos. Siya ikaduha nga cabinet nominee nga ginkonfirma ni Marcos matapos kay Vice Presidential Frontrunner Sara Duterte nga magapamuno naman sa Department of Education. Samtang pinwala naman ni Rodriguez ang letrato nga nagapalapta sa bahin sa social media nga nagapakita sang listahan sa mga opisyales nga maging kabahin sang gabinete ni Marcos. Sunod diri wala sang listahan nagapangita pa si Marcos ang posible nga nominees para sa mga ahensya sang gobyerno. Ato sa katapusan nga balita national, ginanunsar ni Vice President Leni Robredo sa iya Thanksgiving speech sang Biyernes nga ang Angat Buhay program sa Office of the Vice President ang mangin-isa ka non-government organization. Suro kay Robredo gatukod nila ang pinakamalapad nga volunteer network sa maragtas sang pungsod. Suro diri ang programa sa OBP ang gamiton sa nga template siri nga nagalunsar na sang mga programa sa bilog nga pungsod apisar nga limitado nga pundo. Sunod diri sa una nga daw sa Hulyo ila ganunsar ang Angat Buhay NGO nga ginsunda naman sang palakpakan sa mga supporters nga nagasinggit nga sila ang updon. Ginhangkat sang outgoing Vice President ang mga supporters kag volunteers nga makigbahin diri. Ginlawag sini ang mga naghimo sa bag-o nga kanta, nagproduce sa mga videos, kasubong man sa mga grupo nga nag-organisa agud maglunsar sa mga aktibidad gikan sa
nagkalanlain o kung nagikan sa ila kaugalingon nga mga bulsa kasubong man mga brands kag kompanya nga naga-contribute sa mga rallies pagi sa supply sa pagkaon ilimnon kay iban pa nga maserbisyo. Sunod diri hindi dapat mapatay ang kalidad sa ila kampanya kag ang pinakatinutoy sa gobyerno ang tampad amo ang pag-angat sang kabuhi sang tanan. Sunod diri apisar nga nalutos ini ni presumptive President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. para sa makakampings ang Pink Revolution ang nagasugod pa lang. Hinding-hindi dapat pumanaw ang diwa ng ating kampanya. Ang pinakalayunin ng gobyernong tapat ay ang pag-angat ng buhay ng lahat. Kaya inaanunsyo ko ngayon ang target natin. Sa unang araw ng Hulyo, ilulunsad natin ang Angat Buhay NGO. Maraming salamat. Meron na tayong template nito. Nagawa natin ito kahit maliit lang ang pondo at makinarya sa tanggapan ng pangalawang Pangulo. Ang kabahin sang pagpahayag ni Vice President Leni Robredo. Samtang Philippine Standard Time, 28 minutos na nakalipas sa takla ng 6 sa aga. Mga kabombo, kagkaroon liton kita sa mga nagpaunang mga balita international sa New Delhi, India. Hindi magnubo sa 26 ka mga persona ang nagkalamatay sa sunog nga naglunta sa 4 ka banalgan nga nahamtang malapit sa railway station sa western suburb sa City State, Delhi. Makita sa television footage sa mga aso nagikan sa gwa sa mga bintana sa building matapos samtang ginabuligan sa mga bombero ang mga nagkalatrap sa mataas nga panalgan sa building nga makapanaog. Isa ka pulis nga nagbuka sa mga bintana sa building agud nga mabuligan salbar ang mga yala sa sulod kag siya ang napilasan kag na-admit man sa hospital. Ang kalayo ang nagsugod sa unang panalgan sa building nga ginamtangan sa opisina sa isa ka surveillance camera manufacturing company. Ang building ang nahamtan naman malapit sa isa ka railway station sa Western Delhi suburb, Mundaka. Kagkapi naman sa 23 kilometro sa kalayon nagikan sa national capital nga New Delhi. Masobra naman 50 ka mga persona ang nagkala-rescue. Kapadayon nga nagapanginuha ang mga bombero agud matap na ang amo nga sunog. Masobra 30 ka mga fire tenders sa fire brigade ang gipadala agud nga makontrolar ang amo nga sunog. Balita sa Abu Dhabi, nagtaliwan sa United Arab Emirates sa President Sheikh Khalifa bin Zayed Al Nahyan, isa ka pro-Western modernizer nga naalain sa Gulf Arab State agud nga maging malapit sa Estados Unidos kag ang mga allies ni kahapon sa edad nga 73. Ginanunsar sa Ministry of Presidential Affairs ang kapatayon ni Khalifa nga amuman ang pinuno sa Abu Dhabi ang pinakamangaranon nga emirate sa UAE apang wala na sila naghatag sang dugang pagdetalye. Si Khalifa ang ginbunag sang 1948 ang wala na mag-ayo o kung wala na maayo nagpakita sa publiko humalin sa ini ang nagsuprer sang stroke sa 2014. Magaparigan naman sa mga funeral prayers para sa iya. Sunod sa iya half-brother nga si Abu Dhabi Crown Prince Sheikh Mohammed bin Zayed. Nawadaan ang UAE sang matarong bata ka pinuno sa empowerment phase. Si MBZ ang natalana nga mangin pa bag-o nga pinuno sang Abu Dhabi nga nag-uyat sang manggad sang UAE sa krudo kag nag-uyat sa presidential balin nga sang gintukod ang UAE Federation sang amay ni Khalifa nga sa late Sheikh Zayed bin Sultan Al Nahyan sang 1971. Sa dalom sa konstitusyon si Vice President kag Premier Sheikh Mohammed bin Rashid Al Maktoum pinuno sang Dubai ang magaserbe nga presidente tubtob nga makitaay makakitaay ang Federal Supreme Council grupo sa mga rulers sa pito ka emirates sa sulod sang 30 ka adlaw agud magpili sang bag-o nga presidente. Sa pusan nga balita international, liton kita sa Washington. Gin-welcome ni President Joe Biden ang mga Southeast Asian leaders sa Washington kag nagpromisa sa suporta para sa clean energy kag maritime security batok sa pungsod China. Nagpromisa ang administrasyon ni Biden kadungan naman sa pagbukas sa two-day summit kaupod ang Association of Southeast Asian Nations kabahin sa kampanya agud nga mapakita nga gina-prioritize sa gihapon sa Estados Unidos ang Asia apisar sa pila ka bulan nga intense focus sa pag-repair
depel sa invasion sa Russia sa Ukraine. Ginanunsya naman sa White House ang kapin $150 milyones o kung 7.8 billion pesos nga bagong initiative sang $40 million o kung masobra 2 billion pesos nga package para sa Ukraine. Sunod diri nalampuasan na sa China ang Estados Unidos bilang largest trading partner sang ASEAN. Apang sunod sa Estados Unidos, nagapagig-angot ini sa private sector kaya nagaplano nga buksan ang mas malapad nga package ang Indo-Pacific Economic Framework kung magapadulong si Biden sa Tokyo kag Seoul sa masunod nga semana. Sunod sa kay Indonesian President Joko Widodo, siya ang nagalaom nga ang meeting ang makatukod sa momentum para sa pagbalik sa US presence sa rehiyon. Sunod sa White House, magakomit ini sang $60 million o kung 3.14 billion pesos para sa bago nga mga maritime initiatives nga pagalakipan sa deployment sa isa ka Coast Guard cutter kag personal agud nga makigbato sa mga krimen sa lawod. Kagniton kita sa balita sa negosyo, ginpahayag sa Philippine Health Insurance Corporation nga ang pagsaka sa kontribusyon nga iga-implementar sa pasunod nga bulan ang maging retroactive bumalin sa Enero tuig 2022. Ang HICA ang magapasaka sa collection rate tubtob sa 4%, nagikan sa 3% sa karon suno sa state medical insurer. Ang mga miyembro ka employers nga nakabayad na sang ilang mga contributions sa 3% ang ginaabisuhan nga mag-generate sa corresponding state of premium account para sa paid periods agud ila masettle ang 1% differential payments o kon remittances tubtob sa Disyembre 31 tuig 2022. Ang 4% premium rate ang nagapatimaan nga ang mga may sweldo nga 10,000 panubo ang 400 pesos sa igakolekta kada bulan. Ang premium naman nga sa 400 tubtob sa 3,200 para sa may monthly basic salary nga 10,000 pesos tubtob sa 99,999.99 sentimos. Samtang ang flat 3,200 naman para sa may sweldo nga 80,000 pasaka. Ang mga employers amo ang nag-shoulder sa katuga sa PhilHealth contribution apang ang premium contribution sa mga domestic workers ang gina-shoulder naman sa ilang mga employer santo sa kasambahay law. Kag sa ato sa nga foreign exchange rate ang baylo sa isa ka US dollar ara sa 52 pesos point 38 centavos. Ang Hong Kong dollar ara sa 6 pesos punto 67 sentimos. Sa Singaporean dollar may baylo sa karon nga 37 pesos punto 52 sentimos. Ang Saudi Arabian rial may baylo nga 13 pesos punto 96 sentimos. Ang euro may baylo sa karon nga 54 pesos punto 39 sentimos. Ang average naman nga presyo sa produktong petrolyo nagikan sa Caltex, Shell kag Petron stations ang unleaded yara karon sa 73 pesos punto 55 centavos tubtob sa 74 pesos punto 54 centimos. Ang premium yara sa karon sa 74 pesos punto 30 centimos tubtob sa 78 pesos tubtob 4 centimos. Ang diesel naman yara sa 77 pesos tubtob 93 centimos akon 77 pesos punto 93 centimos tubtob sa 80 pesos punto 12 centimos. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 35 minutos na nakaligad sa takna ng alas 6 sa aga. Sa karon liton kita sa mga balita sa patag sang hinampang nakakuha sang gold medal sa Filipino Olympian kag gymnast nga si Carlos Yulo sa nagaparayon nga 31st Southeast Asian Games sa Hanoi, Vietnam. Siya ang katatlong atleta nga nakapasulod sang gold medal sa pungsod. Ini matapos nakuha ni Yulo ang kadalagan sa all-around tournament nga may individual total nga 85,150 puntos. Nagtapos naman sa silver medal ang team event sang pungsod ko sa rin kaupod ni Yulo si John Timbaga nga mera sang 71.800 points. Juancho Bisana nga mera sang 71.750 points. Si Justin Ace De Leon nga may 59.600 points. John Matthew Vergara nga mera sang 42.450 points. Kag John Ivan Cruz nga mera sang 37.850 points. Nagapangaro naman ang mga Vietnamese nga sanday Ta Tong Lee nga may ara sa 84.50 points. Kag Pung Ta Din nga may ara sa 82.450
50 points. Samtang gold medal naman ang ilang nakuha sa team events. Manumduman nga ang una nga gold medal ang nakuha sa pungsod sa nasabit nga torneo ang nagikan sa kay Francine Padios ang pingkat sa silak. Samtang ikaduwa nga gold medal ang nakuha naman ni Coras athlete Jack Escarpe. Ang ikapat nga gold medal sa pungsod ang nakuha ni Gina Inyona Arajos ang women's kickboxing. Sang lutuson sinisi Waraporn Jai Tang sa 60 kilogramos sa kickboxing finals. Ang kalabang gold na nakuha ni Jean-Claude Saclaga sa 63.5 kilograms sa kickboxing finals. Samtang litor kita sa balita sa entertainment, hindi matago ni Kylie Padilla ang iya kahangawa para sa amay nga si Robin Padilla nga natalana nga magsulod sa politika matapos nga magpanguna sa senatorial race sa 2022 elections. Sunod sa kay Kylie, ang pagsulod sang amay sini nga si Robin sa politika ang isa sa mga realidad nga iya na dapat matunon sa pagtapos sa eleksyon sini nga tuig. Wala naglaom si Kylie nga ini ang matigayon bangod makapila ka beses na nga nagpamalibad si Robin nga magsunod sa politika sa nagliligan nga matinuig. Sunod diri sa karon wala pa naka-sink in sa iya nga siya ang bata na sa isa ka senador. Proud naman si Kylie nga mas naglapad pa ang kahigayunan agud nga makabulig sa ibang nga tawo aya sini nga amay nga si Robin nga duna na ang pagka mabinuligon. Sunod sa kay Kylie, wala na ini nakibot nga nagpanguna ang iya amay sa tali sa mga kandidato sa pagka senador. Sa ato sa ring Bombo Health News, mga kabombo, ano bala ang mga factors nga nag-apekto sa kataason sang isa ka tawo? Wow! Ang mga factor nga nag-influensya sa kataason sang tawo, amo ang genetic makeup. Apang madamo naman sa iba nga mga factor ang naka-influensya sa pagdevelop sang height sang tawo kag ini ang ginalkipan sang nutrition, hormones, activity levels kag medical conditions. Nagapati ang mga scientists nga ang genetic makeup o DNA ang responsable sa 80% nga height sang tawo. Ini ang nagakahulugan nga ang mataas nga tawo ang may dako nga tsansa nga mataas man ang mga kabataan sini sa tion nga magdalag ko. Ang mga tawo, ang mga nagataas sa tubtob 18 anyos sa to, pila ka mga environmental factors ang nag-apekto man sa pagtaas ang tawo. Ang mga tawo ang hindi makontrolar ang mga factors sa impluensya sang ila kataason. Ini bangod ginatumod sila sang ila DNA nga hindi magbago. Apang mayra sang pila ka mga bagay ang makapasaka sang tsansa sa pagtaas kag pagdako sa isa ka tawo sa tion sang childhood kag puberty. Ini ang ginakipan sang pagpasiguro sang pagkuha sang maayo nga nutrisyon nagikan sa aton nga ginakaon. Pagtulog sa nagakaigo nga oras, bago din ang nag-promote sang development sa mga kabataan kag teenagers kag mag-ehersisyo bangon ang regular nga exercise ang importante sa normal nga physical development. Kahag sa ato naman balita espesyal diri sa kalibutan, hindi kinaton kung mapaktan ang aton sini nga swerte, no? Ilabi na gid sa politika. Ini kasunod sang maluto sa isa ka market vendor ang isa ka doktor sa mayoral race sa Banwasang Dolores sa probinsya sa Eastern Samar. Kahapon, Mayo 11, o kung saan nagligad nga Mayo 11, ginproklamar sa Municipal Board of Canvassers si Rodrigo Rivera bilang mayor-elect sa among Banwa. Ang kasumpong sini nga doktor nga utod ni incumbent Mayor Shoni Carpeso. Si Rivera isa ka anay punong barangay nga tubtob lamang sa second year high school ang natapos ni. Nangin nakapitan man si Rivera sang barangay Gapang sa Dolores. Si Rivera susunod sang siyam katuig nakakuha naman sang 11,508 nga boto ini si Rivera samtang kasumpong sini nga isa ka doktor nga si Zaldi Carpeso sa ilalom sang PDP Laban Party. Sa karon nga napilian na ini nga may isa ka alkalde nagaprepara na ang team sini kung paano nga masolusyonan ang problema sa Banwa sa tion nga magpungko na ini sa pwesto sa Hunyo 30. Pila sa mga problema ang barado nga drainage madulom na nga dalan, kakulang sa classrooms, kakulangan sa access sa health services, kag sabay naman sa kakulangan sa water system. Apin sa nga nangin madilagon, dapat atubangon ni Rivera ang realidad nga ang miyembro sa Municipal Council ang tanan kalyado sang napierde nga kandidato. Ginpaig ni Rivera nga nabaton sini ang kamaturan nga mayara sang diferensya sa tunga sini kang sang Municipal Council sa tion sang termino sini. Apang nagpanuwagan na ini sang suporta agud nga malabot Manila ang tinutuyo nga maserbisyuhan
ang ilang mga constituents o kung ang ilang sini mga pumuluyo. Kagaron, mga kabombo, litong kita sa aton si weather update. Ang Intertropical Convergence Zone o kung ITCZ ang nag-apekto sa Mindanao. Ang Northern Mindanao, Caraga, kag Davao Region ang maka-eksperyensya sa magalumon nga kalangitan nga may lapta-lapta nga pagulan kag pagdaguob tugas ang ITCZ. Ang Metro Manila kanabilin nga bahin sa pungsod ang maka-eksperyensya sa magalumon nga kalangitan nga may pagulan kag pagdaguob tugas ang easterlies o kung localized thunderstorms. Ang Northern Luzon ang maka-eksperyensya sa mahinay tubtob kasarangan nga paguyop sang hangin sa Nabagatnan, tubtob na Nabagatnan nakatungdan. Ang nabilin nga bahin sang pungsod ang maka-eksperyensya naman sa mahinay tubtob kasarangan nga paghuyop sang hangin sa Nabagatnan na sidlangan tubtob na Nabagatnan. Ang Baybayon ang may mahinay tubtob kasarangan nga pagbalod. So bahin sa aton sining nga temperatura ang Metro Manila yara sa 27 to 35 degrees Celsius ang antad sang temperatura. May 60% tsansa nga pag-ulan kag ang hangin yara sa kabaskuhon nga 5 km per hour, mostly cloudy. Sa Kawayan naman, 24 to 36 degrees Celsius, kag 13% ang chance sa pag-ulan. May kabaskugon sang hangin nga 2 km per hour kag mostly cloudy. Samtang sa Iloilo naman, 26 to 32 degrees Celsius ang antad sa temperatura. 31% ang tsansa nga mag-aulan diri, may kabaskugon ang hangin nga 3 km per hour, rain. Sa Davao, 23 to 29 Celsius, 52% ang tsansa sa pag-ulan, may kabaskugon nga hangin nga 8 km tagsa ka oras kag mostly cloudy ang kalangitan. Dili naman sa syudad sa Bacolod, 25 to 31 degrees Celsius ang antad sa temperatura. May 9% nga mag-aulan diri kag ang hangin diara sa kabaskugon nga 3 km per hour, mostly cloudy. Ang adlaw nagbutlak las 5:26 subong aga kag magatunod las 6:03 karon sa Kasisidmon. Philippine Standard Time, 44 minutos na nakalipas sa takna las 6 aga mga kabombo. Kagabuyad to ang amon sa pagdulong sa inyo sa malalalagko, bag-o, mainit-init pa nga mga balita diri sa Bombo News and Views Morning Edition. Subong adlaw Sabado, thank God it's Saturday, TGIS, petsa 14 sa bulan sang Mayo 2022. By the way, standby na kamo sa masunod nga programa, ang Bombo Reports Morning or Second Edition. Upo naman sa kay Bombo Erlin Bayonita. Kag sa gihapon, ini ang inyong mga tagbalita. Bombo Pons Espino. Kag Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, #1 sa Bacolod, Basta Radyo Bombo! Sabay naman sa aton siningan news analysis sa gipadala sa aton maukon nga tagpalamati. Pagkabasahon ni Bombo Daniel Elecciones sa aton siningan news analysis may tigulo, kwarta versus konsensya. Nagdaog balaihan ang konsyensya labaw sa gintanyag sa aton nga kwarta. Sa sining bag-ulang natapos ng eleksyon, mga kandidato ginpadaog naton. Siling sang iban batunon lang ang kwarta, pero butuhon kung ano ang sa konsyensya. Apang madamo ako sang may nabatian nga sugilanon, nagsunggod kay gamay lang ang nabaton. Ila kuno ginbuto ang naghatag sang dako, kay sa eleksyon hampang dako ang madaho. Amo kuno ang ginkaperde sang isa ka kandidato, kay naggamay na lang ang nagtupa sa tawo. Kung magsubong sining istorya, nagdaog gali ang kwarta labaw sa konsyensya, kay amo man ini ang nagagwa nga sugilanon mismo sa kampo sa nagdaog sa sini nga eleksyon. Ang ini ang panguna-una pananawan ang gipadala ni Ernesto Saligumba sa Barangay Mansilingan, Bacolod City. Sa mga tagpalamati sang Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Morning Edition. Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandilagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address sang Bombo Radyo Bacolod, bombo_bacolod@bomboradyo.info. Bombo Radyo Bacolod. #1 Basta Radio Bombo. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia,
Gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatuga man sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation.
Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bakterya. Suno sa pantuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! 9 minutos ang nabilin antes ang alas 7 saga. Welcome diri sa pagpangalaga dahil sa Bombo Report Second Edition adlaw sang Sabado petsa 14 sa bulan na sang Mayo sa mga tiga 2022. Ikaduhang adlaw sang Sabado sa limang bulan na sa mga year 2022. Sabong aga mangin nakaupo ng nyualagad si Bombo Erlin Bayonita. Huwag na kita hasta las 7 ang atak na sabong agas pagdulong sa inyo sa dugang mga balita lokal. Mga nabalaga sa ato ng mga police station sa diri sa Maya Syudad sa Bacolod, Kalakipan na sa Maya Probinsya sa Negros Occidental. Sa bulan na sa Abril, todo ang kampanya sa nga ng mga otoridad Banwa parang maserbe ang ini mga mandamiento de aresto nga ginpagwa sang korte sa mga nakakometer sa krimen sa sinitag sa mga area of responsibility. Sa bilog ang Western Visayas, mayara sang 513 ka mga wanted ang mga persona o kon mayara sa mga standing warrant of arrest nga naaresto diri sa ato na sa bilog ang rehiyon. Pagapanginbulahan nato na sa mga kapulisan sa tanan ng mga LGU diri sa ato na sa Maya Province of Negros Occidental kay kita na naman ang nagapanguna. Kung sa numero sa mga gun ban violators nagapanguna man ang Negros Occidental, ina siguro pati maan ang ating alerto git aktibo pagid ang ato sa mga kapulisan na diri dati suway ang kadamo sila sa mga nadakpan ng mga violators. Kaya siyempre kung wala operation, wala man sa madakpan. Amo man nim dahil sa mga naaresto ng mga wanted persons out of 513 ka mga wanted persons arrested sa bilog ng Western Visayas number 1 ang Negros Occidental sa may pinakamadamo. Sa Piyakalinya, Bombo Carlo may defensor. Sa report, kamin. Yes, Bombardier Tigayon nga madakpan ang 513 ka mga wanted persons. So kung mayara sang 513 ka mga wanted persons ang mga nagkaladakpan sa mga kapulisan sa bulan sa Abril Bombo Erlin kaga according diri sa record no? Isa lang kabulan no Bobo Carl. Yes, amo gid gani Bombo Erlin no ti sa data sa PRO6 Bombo Erlin. So ini ang 513 nga mga wanted persons, 83 diri ang na-classify nga most wanted person Bombo Erlin, kag 430 diri ang na-classified as other wanted person Bombo Erlin. So ang 83 ka mga most wanted persons ang Negros Occidental amo ang mayara sa mga sang pinakadako no kung pinakadamo nga nagkaladakpan Bombo Erlin. May naaresto ini sila 32 kagang sa syudad sang Bacolod mayara sang naaresto nga 12 Bombo Erlin. So sa other wanted persons naman Bombo Erlin, sa gihapon ang Negros Occidental ang mayara sa mga nadakpan nga mga other wanted persons ini 246 tanan ang ila sini nga mga nagkaladakpan. Sa Bacolod Bacolod City Bombo Erlin 38 ang mga nagkaladakpan sa other wanted person Bombo Erlin. So far sa when we say other wanted person, mga nubo na yan no o kung medyo gagmay ang ila nga kaso. Yes, Bombo Erlin no mga nubo na o kung gagmay ang ila sini nga mga
kaso. Isa na diri ang pagbayular no Bombarlin sa PD 1602 Bombo Arlene no. Ang sa other wanted kon sa most wanted persons at diri na butang ang mga murder, ang mga Bombarlin no, murder no, isa na diri sa most wanted person Bombo Arlene. So ang kung lang taon gid Bombarlin ti ang Negros Occidental gid ang may pinakadamo nga mga nagkaladakpan sa most wanted person and other wanted person Bombarlin. Although iba na dira mo Carl, aram na sila sa prisuhan. So pagwa sang ilang warrant of arrest, ginakatuan na lang na didto kag ginabasa na lang ya sa ila. Pero ang iban na dere ginakatuan gid nila sa ilang balay. Di ko na kaysa gani mabutang nga parang sa peligro ang kabuhi sa mga kapulisan nila binakon armed and dangerous bala or may kapasidad magbato. Yes, sakto gina Bombarlin no, timayo gid ni kag effort gid ni sa aton sini nga mga kapulisan nga padulungan ng area sang mga wanted person Bombarlin kag ini sila pagdadakpon kay ini mga wanted person nga ni Bombarlin pagkatapos ang krimen at ini sila yan nagpalalagyo ini sila. So ginahulat na lang ang ila sini nga mga warrant of arrest kay iga-survey na sa mga kapulisan Bombarlin. Pero let's say Bay nadakpa na kadra sa may drug bypass operation and nadako ang volume sang shabu so that is non-bailable. So hindi na sila yung makagwa. Pagwa sang warrant of arrest dalon na lang na didto and basahon na sa ila understood na siya nga served na. And then ibalikan na nilang kopya sang warrant sa korte nga mapahibalo sa judge nga na-serve na nila Bombo Carl. Pero dapat adre magalong-along gid mga kapulisan ta kay nagligad ato ara na gid sa may detention facility. Nagpakuno-kuno lang atong sa Talisay bala Bombo Carl nga nakapalagyo. Si Arnel Ocanya. Kaya to most wanted pa to sa Mandaue, Cebu. And then nagapangatubang sang kaso nga rape. Ti pakuno-kuno gasakit ang tiyan kung magamusin na dapat nigid pagpagwaon dayon sang jailer. Di ba lang pa to nadakpan na liwat subong? Yes, sa Bombarlin sa gyapon na padayon no ang pagpangita sa mga kapulisan Bombarlin sa mo ang aton sini nga pagachekaron karon sa Nopo pagid Bombarlin kung ano pagid ang mga measures nga ginahimo sa aton sini nga mga kapulisan para mapasiguro nga kung magbatsyag ang mga PDLB Bombarlin o kung ang mga napreso kung ano pagid nila measure nga hindi nila mapagwaan ay at least mapatawgan na isang health center o kung ang magabulog sa ila Bombarlin. Or kung ikaw lang dala isang jailer, hulaton mo na lang gid na iban mo nga mga upod. Kahit iwan man na nagaysanon lang gid ang desk officer ni bala Bombo Carl. May mga members sa dara sang alert team pa kwan kadara pa-assist ka bala sa ila. Ini siling yabi ang makagat kagid bala dayon kati pa kuno-kuno gimanan sila yamo. Amo gid gani Bombarlin no so kay tungod nga siguro may plano gid ini Bombarlin atong palagyo ining si Ocanya may plano gid ini siya nga palagyo so naghimo ini siya sa plano so successfully nakagwa sa iya Bombarlin so pag nasakit siya niya, balingan naman basi ma-deposito ka lang. Amo gid gani Bombarlin no? Utot lang da, ni mo. Sakto gid Bombarlin kay may mga check man no, may mga makagtuman dira para check yaron Bombarlin. So kabay pa ini no dakpan na or no ay pusasan na Bombo Carl. Samtang gapanawag ka to bala kati wala ka posa sa ka ilabi na kon sa likod dapat. Sa likod ang butang sa likod ang kamota nila and then pusasan tinaya hindi ka na makadalaga na gid maayo Bombo Carl. Amo gid gani Bombarlin no mabulid-bulid ka pa na yan no akay tungod nga nakabaklid ang imo sini nga kamot Bombarlin sa maning aton sini nga iga-follow up gid Bombarlin no kung kamusta na ang nadakpan. Yes, amo gid gani Bombarlin no imagine may kaso pa sa nga daan kag hindi lang simple nga kaso ang iya sini nga ginapangatubang Bombarlin kundi rape no tinabilong man ini sa most wanted person Bombarlin. Thank you kay Bombo Carl. Bombarlin na mo'y nag-report nagikan sa patrol ini si Bombo Carl may defensor para sa pambansang radyo ng Pilipinas consistent overall number 1 sa Bacolod Basta Radyo.
Bumbo. Maraming salamat ta kay Bombo Carla Maya Defensor way pagyapon na na-recapture gining priso na tani dira sa maya custodial facility sa Talisay City Police Station nga nakapalagyo amo ni si Arnel Ocanya sa barangay Kabatangan na Talisay City pero siya nadakpan ni diri sa aton siya ang ginakabig most wanted person sa may Mandawi City, Cebu sa kasong pagpanghimulos. Kaga siya ang nadakpan sa Abril 23. Dito nalekda ng adlaw banawa nagpakuno-kuno ini siya nga nagasakit ang tiyan niya. Ang jailer ti syempre sa kaluoy mumanabala kang humanitarian na consideration nagatawagan siya sa may Talisay City Health Office. Wagaling pag-abutan niya balik ka sa may police station why na dito ang ining priso nakapalagyo na. Layo na to gorong nadalagana na niya sa to kung may ginasakyan man niya nga iban para dira tricycle o kung na tricycad ti kung ikaw man lang dry sa duty jailer o kung ikaw man lang desk officer medyo bulubudlayan kaya wala man na sa backup. Impunto alas sa siyata na yarin na ang Bombo Network News. At ngayon, ang inyong tagapagbalita. Magandang umaga Pilipinas, anumang oras sa buong mundo, narito ang Bombo Network News Morning Edition araw na ngayon ng Sabado, Mayo 14 sa uno ng ating mga balita. Ang COMELEC dumepensa naman sa napakabilis na transmission ng election results sa kabila ng mabagal na internet sa Pilipinas. Mga kalaban sa politika inimbitahan sa gaganaping Thanksgiving gathering ng mga supporters ni President Ferdinand Marcos Jr. at ni Presumptive Vice President Sara Duterte. Samantala naman, Vice President Leni Robredo may pagdududa raw sa nangyaring halalan kahit na hinikayat pa rin ang mga supporters tanggapin na ang resulta ng halalan. Ang PhilHealth naman muling nagpaalala sa pagtataas ng premium contributions simula yan sa buwan ng Hunyo. Samantala naman, sangkaterbang binabaklas gayon ng mga campaign materials abay gagawing mga eco bricks, hollow blocks at mga eco bags ayon naman sa MMDA. Ang regional wage boards maaaring magkaroon na ng resolusyon sa hiling na pagtaas ng sahod ng mga manggagawa sa bago or matapos ang buwan ng Mayo ayon po yan sa DOLE. Sa international news naman, ang bansang Ukraine target na armasan na rin ang ilang milyong mamamayan nila laban naman sa Russia. At sa sports news naman, ang University of the Philippines at mga supporters patuloy ang pagbubunyi sa makasaysayang pagkampyon sa UAAP basketball makalipas ang 36 na taon. At live nationwide via satellite worldwide mula sa Bombo News Center Makati, kami po ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombil Maraculat ngayon sa detalye ng ating mga balita. Mga kabombo, Castar Nation, inaprubahan na po ng Department of Trade and Industry o DTI yung pagtaas po sa mga presyuhan ng ilang mga pangunahing bilihim. Aabot kasi sa 82 mga produkto ang nabigyan na rin ng go signal ng DTI para daw sila ay magtaas ng kanilang mga presyo. Sinabi pa ng DTI na sa kabuuan, mahigit 200 stocks daw ng keeping units. Okay naman ay mayroong 136, okay naman 62% ang hindi nagtaas ng kanilang mga presyo. Mayroon lamang na minimum increase ang ipinatupad, sa natura naman, okay naman ay nasa at 38%. Ilan pa sa mga produkto nga mayroong minimum na pagtaas ay ang tinapay, yung sardinas, itong mga potable bottled waters, yung mga processed milk, yung instant noodles, yung kape, yung asin, yung sabong panlaba, kandila, harina, yung mga processed at canned pork, yung processed and canned beef, yung suka, patis, toyo, yung mga toilet soap at mga batteries. Mayroon lamang 2% hanggang 10% ang itinaas naman sa kanilang mga presyuhan. Paliwanag pa ng DTI na nasabing mga presyo ay mas mababa pa rin sa mga pandaigdigan namang presyuhan. Sa ibang balita naman, todo ang paliwanag ng Commission on Elections sa napakabilis na transmission ng election results sa kabila ng maraming lugar sa Pilipinas na mabagal naman ang internet. Kung maalala, noong araw ng Lunes ng gabi matapos ang halalan, agad na bumuhos ang paglalabas ng mga boto sa transparency server ng COMELEC at gayon din sa PPCRV KBP Operation Quick Count. Ayon kay COMELEC Acting Spokesperson John Rex Laud
Laudianco, ang napakabilis na paglalabas ng resulta ay posible umano dahil ang transmission ng mga election returns ay hindi na kinakailangan na malaking bandwidth. Ay inihalintulad pa ni Atty. Laudianco ang transmission ng mga election returns sa pagpapadala lamang ng mga text messages sa cellphones. Paliwanag pa ng opisyal ng COMELEC, ang transmission din ng mga election returns ng Certificate of Canvass ay maliit lamang na file data. Inihalimbawa din ng opisyal na 79% na ng 106,174 na vote counting machines ang gumana noong araw mismo ng halalan. Kung kaya't ito rin ang factor na napakabilis daw ng transmission ng mga election returns. Una rito, ilan ng mga kababayan ang nagtaka rin dahil noong mga nakalipas naman na halalan ay inaabot ng ilang araw bago dumating ang bulto-bultong mga datos. Sinabi naman ng COMELEC na hindi agad na nakapag-transmit o hindi nakahabol sa unang bugso ng transmission ay yung mga nasa 950 na mga vote counting machines na nagkaroon ng aberya. Kaugnay pa niyan, narito ang karagdagan pang pahayag ni COMELEC Acting Spokesperson John Rex Laudianco. Also, we were able to go before the deadline. Na-beat namin yung deadline sa CLAV. We also thank the PPCRB for making that statement that out of the 16,820 election returns that they have received, manually encoded and then examined, there is a 100% accuracy and match. This is a testament to the accuracy and credibility of our elections, and we perceive no issues dun sa mga remaining pa nila. Also, we would like to thank the UP School of Statistics for unequivocally stating that the ratio being circulated in SOCMED is not really an evidence of cheating, and they had stated that there is no anomaly in the elections, to the point that that the argument is actually wrong as part of an analysis based on the cumulative total. Nagpapasalamat po kami sa UP School of Statistics. Sabi pa nila, without a clear and unequivocal context, this percentage pattern is not an evidence of cheating in elections. And this is likewise echoed by PPCRB, may lecture pa po sila doon, as well as NAMFREL and that of OCTA. Going to the possibility of granting additional election service honoraria to our teachers who were affected by the issues on the VCM. Yan ang paglilinaw ng COMELEC Acting Spokesperson na si Atty. John Rex Laudianco. Samantala naman sa ibang balita, magsasagawa umano ng Thanksgiving gathering yung mga supporters ni Presumptive President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. at Presumptive Vice President Sara Duterte. Ang naturang pagtitipon ay bilang pasasalamat pero bukas daw ito sa lahat ng grupo at personalidad na kahit hindi sumuporta sa kanila nung nakarang halalan. Ang Thanksgiving gathering ay wala pa namang tinakdang petsa at araw kung saan at kailan naman gaganapin. Pero ang dito kay Atty. Vic Rodriguez, ang tagapagsalita nitong si Marcos, ipinabot nila ang kamay ng pagkakaisa at rekonsilyasyon lalo na sa mga naging kritiko nila at karibal nila. Aniya, dahil sa tapos naman daw ang halalan, ang malaga ngayon sa panahon ay ang kooperasyon para sa tagumpay ng susunod na administrasyon. Nanawagan din ang kampo ni Marcos sa ilang grupo na nagtatangka pa rin magprotesta na sana raw ay tigilan na ito dahil sa hindi naman daw sila kaaway. Hindi naman tinukoy ni Atty. Rodriguez kung sinong grupo yung kanyang tinutukoy. Kaugnay ito ay tiniyak ng kampo ni Marcos na hindi silang makipag-usap naman sa grupo ni Vice President Leni Robredo sa kabila ng pagkakaiba naman ng kanilang mga pananaw sa politika. Samantala pa, inihayag naman ng kampo ni Presumptive President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na handa silang makipag-ayos sa mga katunggali at kritiko, kasabay na rin ang panawagan para sa kooperasyon para sa tagumpay ng papasok na administrasyon. Sinabi ng tagapagsalita ni Marcos na si Atty. Vic Rodriguez sa mga nagpoprotesta na tumigil na sa pagsusulong ng kanilang agenda para sa hostility ng mga Pilipino dahil hindi naman anya sila kalaban.
kasalukuyan. Ibinahagi din ni Romualdez na willing silang makipag-usap sa kampo ni Vice President Leni Robredo at iba pang mga kandidato sa kabila ng kanilang magkakaibang political belief. Anya, nagpahayag na si Marcos na willing itong ikonsidera ang ibang mga personalidad na kabilang sa ibang political belief para magtrabaho sa ilalim ng kanyang administrasyon. Tiniyak nito na magiging inclusive ang Marcos administration sa kabila ng magkasalungat na political race, kulay at paniniwala. Samantala, una rito ay kinumpirma nga ni Attorney Rodriguez na pinaplansya na nila ang transition team na makikipag-usap sa counterpart nila sa Duterte administration. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang pahayag ni Attorney Vic Rodriguez, ang tagapagsalita ni BBM. All the negative news that have been coming out lately and that they are attributing it to the May 9 election has been effectively debunked with the statement of face as well. And I thought we will be able to better assess the impact of the Marcos government's policy agenda once the appointments are finalized, notably within the economic team. So everything, all else is, I think, premature or misdirected. Pahayag yan ng tagapagsalita ni Presumptive President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na si Attorney Vic Rodriguez. Samantala naman sa ibang balita, mula naman sa impormasyon sa COMELEC, nasa 17 mga rehiyon na at mga overseas voting ang natanggap na rin ng National Board of Canvassers. Itong mga COMELEC officials ang siyang tumatayo na ngayon na National Board of Canvassers. At narito po yung kanilang base sa kanilang top 12 na kung saan ay lumalabas naman dito sa partial at official results na sa National Board of Canvassers. At narito po, patuloy pa rin nangunguna batay sa official na ito ng COMELEC sa kanilang official tally. Itong aktor na si Robin Padilla, 23,908,730. Na 23,908,730. Yan po yung partial official results sa senatorial elections mula sa COMELEC. At po nga pangalawa si Loren Ligarda, 21,694,607. Again, 21,694,607. Number 3, Rafi Tulfo, 21,473,739. Again, 21,473,739. Number 4, Win Gatchalian, 18,642,633. Again, 18,642,633. Number 5, Chis Escudero, batay sa COMELEC partial official results sa senatoriables, 18,509,704. Chis Escudero, 18,509,704. Mark Villar, 17,443,458. Villar, number 6 yan. At number 7 naman, si Alan Peter Cayetano, 17,379,824. 17,379,824. Number 8, Zubiri, 16,965,655. 16,965,655. Number 9, Villanueva, 16,779,090. Again, 16,779,090. Number 10, Ejercito, 14,352,402. Again, 14,352,402. Hontiveros, number 11, 14,207,830. Muli, narito ang kanyang boto, 14,207,830. At number 12, Jinggoy Estrada, 13,745,623. 13,745,000 na mahigit na yung boto nga nitong si Jinggoy Estrada. Sa iba pang mga balita, si Vice President Leni Robredo naman may pagdududa sa nangyaring halalan kahit na hinikayat ang supporters na tanggapin ang resulta ng halalan. Kaugnay niyan, may pagbabalita si Bombo Jovino Galang. Hinikayat ni Vice President Leni Robredo ang mga supporters nito sa katatapos na sa halalan na simulan na tanggapin ang resulta
sa kanyang talumpati sa isinagwang star-studded na Thanksgiving rally sa Ateneo de Manila University Campus sa Quezon City. Sinabi nito na lumilinaw na ang larawan kung sino ang nagwagi sa pagkapangulo ng bansa habang nangangailangan pa rin na imbestigahan ang naiulat na anomalya sa halalan. Nagkaroon muna ng misa at nagtanghal ang ilang mga inimbitahang artista at singers sa nasabing Thanksgiving rally sa nabanggit na universidad. Sinabi pa ni Robredo na sa ganitong paraan ng pagtanggap ng katotohanan ay maaari na silang makatutok sa mga paparating na proyekto. Isa na rito ay ang pagsisimula ng pagsagawa ng non-government organization na Angat Buhay na makakatulong sa mga mahihirap na kababayan. Ang tungkulin natin ngayon habang kinikilala ang kalayaan ng isa't isang damhin ang nadarama nila, ipapaalala din natin. May kabutihang umusbong sa loob ng bawat isa sa atin. Sang-ayon akong dapat siya sa atin ang mga natitirang tanong ukol sa halalang ito para lumabas ang buo at wastong katotohanan. Nakatutok sa mga alegasyon ang legal team natin. Kumukonsulta tayo sa mga data scientists at iba pang eksperto. May mga watchers tayo, 24/7, na binabantayan ang random manual audit. Pero, habang lumilinaw ang litrato, kailangan din nating simulang tanggapin na hindi ayon sa mga pangarap natin ang resulta ng eleksyong ito. Sa ganitong paraan, masisimulan na rin natin na itutok ang sarili sa hinaharap. Kailangang tanggapin natin ang pasya ng mayorya. Nakikiusap ako sa inyong makiisa sa akin dito. Kilalanin at pagsisikapan natin na hindi mapunta sa wala ang lahat na naabot natin. Sabay ng pagrespeto sa tinig ng nakararami. Sa talumpati rin nakatandem na sa pagka-Vice President na si Senator Kiko Pangilinan, umapil ito sa mga supporters na dapat ngayon pa lamang ay simulan na pagtuunan ng pansin ang 2025 midterm elections para matiyak na magkaroon ng malinis na halalan. Tuhol, panlilin lang. Habang nariyan pa ang aking mga anak na nakikita lahat ito, na nasaksihan ang pagsisinungaling, ang panlilinlang, ang vote buying. Di natin maaaring sabihin tapos na ang laban. In the journey and the struggle for genuine social transformation, there is no such thing as failure, only delay. Tuloy pa rin ang paglalakbay, tuloy pa rin ang pakikibaka, patuloy pa rin ang paninindigan. At kung long game lang ang pinag-uusapan, alam ng ilan sa inyo, student leader pa lamang ako sa UP, lumalaban na ako. Nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Bombo Juvino Galang, Basta Radyo, Bombo! Samantala mga kabombo kay Star Nation, bago tayo magpatuloy, may makakapanayam lamang tayo. One of the best minds sa Administrasyong Duterte. Siya ay naging dating officer in charge ng DSWD. Naging undersecretary siya ng DSWD for Finance and Administration. Isa pong profesor sa ASEAN Institute of Management, isa po sa top school sa Asia, AIM. Nagkaroon ng Masters sa Public Administration, Harvard Kennedy School of Government, Master of Arts, Organizational Psychology, Columbia University. At nagkaroon ng tinapos din sa Behavioral Scientist sa De La Salle University. Siya po ngayon ang presidente na ng pamantasan ng lungsod ng Maynila, Professor Emmanuel Noel Leco. Si Bombo Elmar yung kasama ko yung partner si Bombo Everly. Mr. President ng PLM at Sir Noel, Professor, good morning po sa iyo. Kumusta po kayo, Professor Noel? Magandang umaga po. Mabuti naman po at maraming salamat po sa inyong paanyaya.
Nice to see you again ha. Nung kino-cover ka namin dyan sa DSWD, ngayon, na-focus na po kayo sa academe, ano? Sir Noel. Dalawang taon na rin po yun. Dalawang taon na rin. Okay, sa pagpasok ng bagong administrasyong Marcos, anong malaking problema na kanyang mamanahin na dapat talagang bigyan ng focus dito sa new administration, Professor Noel? Ang kabuhayan po natin ay ang pinakamalaking problema natin. At napakalaking issue din kasabay ng ating kabuhayan ay ang ating kalusugan sa ating bayan. Hindi naman kaila sa atin na mula nung tayo ay magkaroon ng pandemya, talaga pong nagsarado ang ating ekonomiya. Milyon-milyon ang nawalan ng trabaho at libo-libo ring mga negosyo ang nagsara. So ngayon na nakikita natin mahigit 2 taon at kalahati na halos ang pandemya, ngayon ay unti-unti na tayo nagbubukas, kailangan makita rin natin, nagbukas ba at nakabalik ang ating mga manggagawa, mga empleyado na nawala ng trabaho. Nakapagbukas na ba o nakabalik na rin ba ang mga negosyante na nagsara dahil po sa pandemya? Tumataas ang ating GDP, nasa 8.3%, impressive po yan. Pero kailangan po nating makita saan ba napunta yung ating paglago ng GDP. Yan po ba ay napunta sa mas maraming mga mamamayan ngayon o kaya ay nakita na rin natin na nakakabalik na rin talaga ang karamihan sa ating mga mamamayan para po makapagtrabaho muli. Professor Leco, nababanggit mo itong impresibo ha, nasasabi mo GDP, umangat yung ekonomiya natin itong first quarter. Kung totoo ito, anong dapat gawin ng Marcos administration para mamantin ito at ituloy yung pag-recover ng ekonomiya ng Pilipinas, Professor Leco, sir? At totoo po yung pagtaas ng ating GDP nasa 8.3%. Kaya lang po ang kailangan nating makita diyan ay saan po ba napunta yan at ano ba ang naging bunga ng paglago ng ating ekonomiya. Ngayon sa pagpasok po ng ating bagong pamunuan, kailangan natin siguro i-adapt natin na maging inclusive ang ating growth, ang ating paglago. Hindi lamang po sa mga malalaking negosyante, kundi nandoon na rin po sa mga maliliit na mga negosyo at nandoon na rin po ang ating mga mamamayan. Alam niyo po, ang ating kabuhayan ay mahigit na 60% ay nanggagaling po sa mga consumer, sa household consumption. So, malaking bagay po kung patuloy nating mapapalago yan at mapatatag natin ang purchasing power ng ating mga kababayan. Dahil sa ngayon, kaya lamang po tayo nakakaangat ay sa patuloy po na pagbalik ng ating mga mamamayan sa merkado, sa kanilang mga tanggapan, sa kanilang pong mga pabrika, at nakakabili na sila ng kanilang mga kakailanganin para sa pang-araw-araw. Ngunit hindi po sapat yan na makita natin na tumataas ang GDP. Kailangan po ay makita natin na ito ay lumalago dahil po sa karamihan ay nakakabalik na sa ating ekonomiya. Ngayon, sa ating pong pumapasok na panibagong pamunuan ng ating pamahalaan, kailangan po siguro ay maging malinaw ang ating economic agenda. Sino ba ang ating kikilingan? Paano ba natin sila matutulungan? At sino-sino ba ang makakasama natin na mamumuno sa ating pong kabuhayan? Ngayon, kung lumalabas na ang nanalo sa pagkapangulo ay ang dating Senador Bongbong Marcos, hindi naman po sapat na kung sino lang ang nanalo ay siya lang ang mamumuno. Dahil po dapat ang ating mga politiko, ang mga nananalo sa eleksyon ay tanggapin din po nila na ang mga mamamayan na hindi bumoto sa kanila ay kasama rin po sa kanilang pangungunahan. Kung kaya po mahalaga na magkaroon ng pulong, magkaroon ng summit, magkaroon po ng pag-uusap, hindi lamang doon sa mga nanalo, kundi pati na rin po yung mga hindi nanalo at hindi po sumali sa eleksyon ay maging kausap na rin natin at isama natin sa muling pagbabangon ng ating
kabuhayan. Napakaganda yung punto dyan, no, sa inclusivity. Balikan ko lamang sa bago question aking partner, ako, Angkor. Like kasi nababanggit itong GDP, nakalipas na araw, pinagmamalaki ang administrasyon ng itong 8.3% daw sa unang 3 buwan. Doon sa ating mga simpleng mamamayan, nanonood sa ating briefly, kayo magaling kayong mag-simplify ng mga usapin na ito. GDP, 8.3%, nakakain ba ito ng taong bayan at pinagmamalaki ng pamahalaan na talagang bumubulusok patas na ang ekonomiya? Professor Leco, sir. Ang ibig sabihin po ng ating GDP ay ano ba ang mga binili ng mga mamamayan, gaano ba karami, lumago ang ating pamumuhunan, at lumago din ang paggastos ng ating mga household consumers, at lumago ang paggastos din ng ating pamahalaan. Sa kabuuan, ito po ang tinatawag natin na ating pangkalahatang ekonomiya, kasama ang mga pangkaraniwang mamamayan, kasama po ang pagtustos ng gobyerno, kasama po ang ating pamumuhunan, at kasama rin po ang ating pangangalakal sa ibang bansa. In other words, lahat po ng ating ginawa na may kinalaman sa kabuhayan, paggastos, at paglikha, yan po ang ating tinatawag na ekonomiya, GDP. Ngayon po, ang ibig sabihin ng 8.3%, mas malaki po ang ginastos, mas malaki po ang naging kalakal, mas malaki po ang pamumuhunan na ginawa ngayong nakaraang 3 buwan. Sa makatuwid po, bumabalik ang sigla ng ating ekonomiya. Mas marami na ngayon ang nasa labas, mas marami na ang namimili, mas marami na rin po ang nagbebenta ng kanilang mga produkto sa merkado. So, ang ibig sabihin po niyan, kung tayo ay nakakabili, meron na tayong pambili, meron na tayong pera sa bulsa natin, pero mahalaga po maunawaan natin yan. Ngayon, tumaas ang ating consumption. Saan po ba nanggaling ang ating consumption? Totoo ba na nakabalik na sa trabaho ang milyon-milyong mga Pilipino na nawalan ng trabaho dahil sa pandemya? Sa aking palagay po, malaking bagay ang pondo na pinapadala sa atin ng ating mga kapatid na mga OFWs. Dito po nanggagaling ang ating pangtustos. Mahigit na $2 bilyong kada buwan ang dumarating, pinapadala ng ating mga kapatid na mga OFWs sa kanilang mga pamilya. At ito po ang ginagamit na pantustos ng ating mga pamilya dito sa loob ng ating bayan. So, kung hindi po siguro dahil sa mga remittances na ipinapadala sa atin, marami pa rin po sa ating mga Pilipino ang hindi nakakabili ng kanilang mga pangunahing pangangailangan. Pero ito ba ay tanda na ng muling pagbabalik ng ating ekonomiya? Maaari po. At talaga po natin dapat i-welcome yan. Kaya lang, tingnan din po natin saan po ba napupunta ang patuloy na pagtaas ng ating kabuhayan, at ano po ba ang mga patuloy na suliranin na dapat nating tugunan habang bumabalik ang ating kabuhayan sa ating bayan. Malaking bagay po yan na ngayon pa lang ay pinag-iisipan na rin ng kung sino man ang papasok na pamumunuan ang ating kabuhayan, ay nandiyan din po sila sa ngayon at pinag-aaralan na. Sa July 1st, mag-uumpisa ang bagong termino, pero hindi naman po ibig sabihin na July 1st lamang tayo mag-iisip kung ano ang gagawin natin. Kailangan po natin ilatag na ang plataforma natin, ilatag na ang ating mga plano, ipakilala na natin ang ating mga pamunuan, sino ang mamumuno, at ano ang magiging programa nila, sino po ang kikilingan nila, at paano naman po ang magiging papel ng mga mamamayan na maaari naman pong makapag-contribute
sa patuloy na pagpapatakbo ng ating ekonomiya. Alright, Professor Leco, aking partner, co-anchor si Bombo Everly. May question din sa inyo. Go ahead, Bombo Everly. Yes, good morning po Professor Leco. Ito pong issue naman po sa oil price hike, hindi na rin po yata ito maaalis yung tuloy na pagtaas. Sa tingin po ninyo Professor, ano po kaya ang dapat na diskarte dito na gagawin ng papasok na administrasyon, Professor? Sa ating pangangailangan sa oil, tayo po ay importer. Hindi naman po tayo talaga nagpo-produce ng oil. Kung kaya po tuwing gumagalaw ang presyo ng oil sa world market, tumataas o bumababa din ang ating gastusin dyan. Pero sa ngayon, talagang tumataas ang ating ang presyo ng gasolina dahil na rin po yan sa may giyera sa Ukraine, may mga kaguluhan sa ibang bansa, nagkakaroon po ng paghihigpit. Pero sa atin po ngayon, hindi naman po natin pwedeng payagan na kung ano lang ang nangyayari sa presyo sa labas ng ating bansa, susunod na lang tayo kasi hindi naman po kaya yan ng lahat ng mga mamamayan. Kung kaya po siguro pwede rin pag-isipan, ano ba ang pwede natin gawin dito sa excise tax, value-added tax, subsidiya sa ating mga tsuper, sa mga mananakay, at tingnan po natin paano ba natin mapapagaan ang dagok ng patuloy na pagtaas ng presyo ng krudo sa labas ng ating bansa. Okay. Yun po ay panawagan ng marami sa atin. Tanggalin muna yung excise tax habang tumataas at lalo na ngayon ay wala pang hanap buhay. Yung mga nawala ng hanap buhay ay patuloy pa rin na naghahanap o kaya patuloy pa rin po na bumaba ang kanilang kita dahil po sa pandemya. Naku, napakalaking hamon yan, ano? Tanggalin yung excise tax sa inaangkat nating crude. By the way, may mga debate ngayon, kasi papasok yung Marcos administration, may promise daw doon, yung bigas gawin daw 20 pesos, 30 pesos. Umaal ba ngayon itong economic team ng Duterte administration na sinasabi kasi ng Marcos ilang team nila na amyendahan yung rice tarification law, Ayaw naman dito na ni the chef, yung issue diyan sa importasyon din ng bigas. Sa tingin nyo ba, pwede bang may baba ang bigas hanggang 20 pesos, 30 pesos? Anong pananaw nyo rito, Professor Leco? Mahihirapan po ang bagong administrasyon na ibaba ang presyo ng bigas sa 20 pesos dahil po ang cost of production natin ay mas malaki kaysa doon sa presyo na gusto nilang ipagbili. Ngayon, hindi naman po nangangailangan na kung mataas ang presyo ay lagi na lang tayong mag-aangkat. Yan po ang nangyari sa atin na pagka nag-aangkat tayo, nasisira naman ang ating panloob na industriya, ang panloob na agrikultura. So mas mura pagka tayo ay nag-angkat, pero masisira naman po ang ating mga producer dito po sa loob ng ating bansa. Kaya mag-iingat din po tayo sa pagpapangako ng maliliit ng pagpapababa ng presyo dahil kung hindi naman natin binibigyan ng subsidiya ang ating mga magsasaka, ang ating agricultural sector, talaga pong mataas ang presyo ng ating produksyon. Mataas po ang cost of production. Sa ibang bansa, malaki po ang subsidiya na binibigay ng kanilang pamahalaan. Sa Thailand, sa Vietnam, matataas ang kanilang mga subsidiya. Pero dito sa Pilipinas, marami pa po na kailangan gawin ang ating pamahalaan para po mapataas at matulungan ng diretso ang ating mga magsasaka. So hangga't hindi po nagiging epektibo ang ating pagtulong sa ating mga magsasaka, mahihirapan po tayo na ibaba ang presyo ng bigas sa ating bansa. Ito po ay epekto ng pangkalahatan na tulong natin sa ating agrikultura. Kung wala po tayong tulong diyan, patuloy na magiging mataas ang ating cost of production. Nako.
Alam niyo po, Professor Leco, masarap po kayong kausap, ano? Para tayo nag-Economics 101. Siguro itutuloy pa natin to, ano? At isusunod natin mga programa. At we appreciate for your effort, ang presidente po ng PLM na this early, ano. Maraming pong salamat, Professor Emmanuel Noel Leco, ang presidente po ng Pamantasan ng Lungsod ng Maynila. Thank you very much for this opportunity. Good morning po sa iyo. Medyo ginagula po kami sa oras. Maraming salamat po, Professor. Maraming salamat po sa inyong lahat at maraming salamat sa inyong pag-aanyaya at magandang umaga po sa inyong pong mga taga-subaybay. Napakasimple ng pagpapaliwanag, ano? Sana po ay may natutunan tayo dyan, ano? Para siyang nag-lecture sa atin. Economics 101, presidente po yan ng Pamantasan ng Lungsod ng Maynila, Professor Emmanuel Leco. Balik tayo sa ating mga pagbabalita. Nilinaw kasi ng COMELEC, Commission Elections, na hindi pa nila nadesisyonan yung dagdag na additional honoraria para naman sa mga teachers na nagbigay serbisyo bilang bahagi ng election board. Gayunman, ayon dito kay acting COMELEC spokesperson John Rex Laujanco, meron na ring nangyari noon ay naprubahan din ang dagdag na honoraria para sa mga guro. Yung halalan po noong taong 2019, pero sa ngayon wala pa naman daw silang resolusyon na naprubahan. Narito pa ang pagpapaliwanag ng acting COMELEC spokesperson Laujanco. Going to the possibility of granting additional election service honoraria to our teachers who were affected by the issues on the VCM. As of last night, Commissioner George Erwin Garcia had positive move for its grant to the Commission and Bank, which the Commission and Bank had warmly received. Noong 2019 po kasi there was a similar grant to those also affected by the delays. Nandito rin po kanina ang representative ng Department of Education and they informed us that DepEd will likewise be making a formal manifestation for this. Makikiisa po sila sa amin sa pag-grant ng additional. Again, we have to emphasize this. COMELEC has no authority under current rules, DBM, COA, audit and accounting rules to grant overtime. Definitely, it's not an overtime pay. It may be called an additional honoraria. It may be called additional service incentives. Yan po pa rin ang mga kabombo, ang pahayag pa rin ni acting COMELEC spokesperson John Rex Laujanco. Madako muna tayo mga kabombo kay Star Nation doon sa ginaganap na kampanya nga ng ating mga otoridad, yung pagbaklas, ano? Pagbaklas po dyan ng mga election paraphernalia. Ang iba dito sabi 2 linggo pa raw, yung matatapos yung pag-aayos ng mga basura. At Bombo Raymond, anong balak dito ng Metropolitan Manila Development Authority o MMDA? Bombo Raymond, nandyan ka na. Bombo Raymond. Okay, balikan natin si Bombo Raymond mamaya, no? Samantala muna sa ibang balita natin mga kabombo, ang Pangulong Leni Robredo balak daw bisitahin doon naman sa kulungan itong si Senadora Leila de Lima. At Bombo Dennis, anong balak dyan? Go ahead, Bombo Dennis. Nakatakda nga na bisitahin ni Vice President Leni Robredo itong si Senator Leila de Lima. May kinalaman ito dun sa mga nagiging takbo ng kaso ng senadora na ngayon ay nananatili pa rin sa pagkakapiit sa nakalipas na mahigit 5 taon na. At dito nga sa recent development, Bombo Elmar, yung dating driver bodyguard at minsang naging karelasyon ni de Lima ay nanindigan na pinilit lang siya ng mga kongresista para daw mag-testify laban kay Senator de Lima. Pero sabi naman ng prosekusyon, walang epekto ang naturang mga development ukol sa kasong kinakaharap ng naturang senadora. At ito nga ang plano, mag-uusap itong sina Vice President Robredo at si de Lima sa mga susunod na araw. Pero ito ay pagkatapos ng kanyang biyahe sa Estados Unidos. At tumapila naman ang kampo nitong si Robredo na huwag na raw kulayan yung kanyang magiging pagdalaw kay de Lima, pati na yung kanyang pagtungo sa Estados Unidos dahil ito naman ay bahagi ng kanilang mga plano at nailahad na ito sa publiko sa mga nakalipas na araw, lalo't magtatapos sa kanyang pag-aaral ang anak ng Vice Presidente na nakabase naman doon sa Estados Unidos, partikular na itong si Aika. Bunsod nga ng naturang mga development
ay inaasahan na magkakaroon daw ng mga positibong hakbang ang kampo ng Vice Presidente para matulungan naman si De Lima ukol sa kinakaharap na mga usapin. At kaugnay niyan, narito ang pagbabahagi ng dating kongresista at opisyal ng Liberal Party na si former Congressman si Attorney Erin Tanyada. Well, hopefully the rule of law will prevail and Sen. Laila will be acquitted, and I'm sure they will just say we'll leave it up to the courts. And hopefully the courts will decide that there's really no evidence against Senator Laila de Lima and that she should be acquitted as soon as possible. Tinigyan ni Attorney Erin Tanyada, dating kongresista at isa sa mga opisyal ng Liberal Party na grupo namang kinabibilangan itong si Senator De Lima. At bunsod nga nito, Bombo Elmar, may mga aktibidad pa raw ang Vice Presidente sa mga susunod na araw at makikipagpulong din sa iba pang mga grupo kagaya ng naging anunsyo kagabi ukol doon sa Angat Buhay program na kanilang ipagpapatuloy sa kabilangan ng kabiguan dito sa pagtakbo sa pagkapangulo sa nakaraang May 9 elections. Bombo Elmar? Alright, Bombo Dennis, maraming salamat sa mga updates na yan. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala, yung mga balakin pa ng ating mga otoridad, kaugnay po naman, lalo nito yung recycling down ng mga nababaklas ngayon ng mga election paraphernalia na ginamit sa nakalipas na halalan. May detalye pa si Bombo Raymond Tinasa. Bombo Elmar, ito kumusta ang aking signal dyan? Okay na, Bombo Raymond, you're coming 5x5. Go ahead, Bombo Raymond. Ito, makikita eksaktong-sakto, Bombo Elmar, dahil nagpapatuloy yung isinasagawa na pagbabaklas dito sa lungsod ng Pasay at ito ay pinangunahan ng mga volunteers at mga lokal na opisyal ng Pasay City ng tanggapan ni Mayor Emmy itong kanilang Calixto at makita sa likuran ito ongoing yung kanilang pagbabaklas sa mga campaign materials, mga campaign posters ng mga local candidates at mga even yung mga national candidates, Bombo Elmar. At kaugnay nga niyan ay gagamiting sangkap sa paggawa ng hollow blocks at eco bricks ang mga makolektang mga maninipis na tarpaulina na ginamit na campaign materials nitong nagdaang eleksyong 2022. Sinabi ni MMDA Chairman Romando Artes Jr. na gigilingin sa waste granulator ang mga ito para maging sangkap at ayon kay Artes, nagpagpulong na sa kanila ang Eco Waste Coalition para makuha ang mga campaign materials. Narito pang bahagi ng pahayag ni MMDA Chairman Artes. Paulins, nakipag-ugnayan po sa atin ang Eco Waste Coalition. In fact, nagpulong na po sila nung isang araw ng aming mga tauhan para po yung makakapal po at magaganda pa pong tarpaulins ay magawa pong eco bags. Yun naman pong maninipis at hindi po pwedeng gawing eco bags ay dadalhin po natin sa ating waste granulator. Ito po ay gigilingin at gagawin pong sangkap sa paggawa ng hollow blocks at eco bricks na siya naman pong gagamitin natin sa mga dinidevelop po natin ng mga pocket parks dito sa Kamaynilaan. Yan yung bahagi ng pahayag ni MMDA Chairman Artes dahil sa sangkaterba, libo-libo kada araw na mga posters, tarpaulin ang kanilang nakolekta. Gaya lamang dito sa aking likuran. Marami pa dito sa poder na ito o pader Bombo Elmar at maraming mga nakapaskil na ngayon ay patuloy na nga na binabaklas ng mga opisyal at mga volunteers ng lungsod ng Pasay. Bombo Elmar. Bombo Raymond, yung isang syudad nga sa Metro Manila, yung aking napag-alaman, 5 truck na raw yung kanilang nahahakot mula yan nung Martes Pero abutin para sila ng 2 linggo, Bombo Raymond. So how much more yung ibang mga lugar na malalaki ganun katindi ang panawagan nga dito, di ba, Bombo Raymond, sabi ng pangulat ng DILG, mismong mga kandidato na mismo, yung kanilang mga supporters, hindi lamang yung mga barangay dyan, Bombo Raymond, dapat pagtulong-tulungan talaga ito, Bombo Raymond. That's right. Sabi nga ni Artes, Bombo Elmar, nasa 1,000 tonelada na yung kanilang nakakolekta. So ibig sabihin, yung 1 tonelada ay 1,000 kilos. So imagine that, kung gaano napakarami. At ngayon ay sa ating pag-iikot, halos hindi pa yata nakakalahati yung mga nakakolekta na mga ginamit na campaign materials, Bombo Elmar.
Nako, talagang dapat sama-sama talaga yung yung nakakasira sa ating kalikasan at iba pa. Bong Raymond, yung mga tarpaulin na yan ha. Hindi yan nabubulok ka, Bong Raymond. Ipapaano kung sa mga imburnal at iba pa natin? Ipapasok naman yung tagulan. Bong Raymond, malaking pinsala yan, Bong Raymond. That's right. So dapat talaga ay i-recycle itong mga plastic na ito dahil karamihan naman ay puro mga non-reusable o reusable actually at hindi sila biodegradable. Ibig sabihin, hindi sila parang mga halaman, mga balat ng prutas na nabubulok at pwedeng pang-abono. Ito mga plastic to So pag napunta sa tubig, nagbabara yan at nag-emit yan ng mga chemicals na lason sa sa ating mga tubigan at even sa ating mga kalupaan, Bombo Elmar. So ang masipag na nagbabaklas ay yung mga nanalo. Pero yung mga olats, yung mga natalo, wala na pakialam. Siyempre, tinamad na mga yan na magbaklas na kanilang mga tarpaulins, mga posters, Bombo Elmar. Nakuha mo yung punto, yung mga talo, hindi na sila magsisipag dyan. Anyway, sana naman, para naman sa kabutihan to sa lahat, sa ating inang kalikasan. Maraming salamat sa mga updates na yan, Bong Raymond. Live mula dito sa Pasay City, Bombo Raymond Tinasa nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Samantala, patuloy pong pumuposisyon ngayon, pumupwesto sa usapan ilang mga pangalan na magiging miyembro ng gabinete ng Marcos administration. At may follow-up din dito ang Bombo Radyo Cebu. Bombo Elmar, handang ibigay ni Dr. Clarita Carlos sa Political Science Professor sa Universidad ng Pilipinas de Lima na ang kanyang oras at panahon kung ito ay bibigyan ng posisyon sa gobyerno. Ito ang pahayag ni Dr. Carlos matapos magalik ang dokumentong naglilista ng mga pangalan ng magiging gabinete ng administrasyon ni Presumptive President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Sa dokumento ay lumitaw, Bombo Elmar, ang pangalan na sabing profesor bilang kalihim ng Department of Foreign Affairs, gayon din bilang isang eksperto sa foreign policy. Ating pakinggan ang pahayag ni Dr. Clarita Carlos, UP Diliman Political Science Professor. Well, I'm going to serve if I'm asked. Listahan lang naman yan Well, siguro unang-una ma-realize natin ang Secretary ng Foreign Affairs ay implementer lang. Ang talagang chief articulator and architect ng ating foreign policy si President Bongbong Marcos. Hindi yung secretary. Well, sinabi na yun paulit-ulit ni President Bongbong Marcos na engagement is key, which means we should not choose, but we should engage China, US, Russia, India, and whoever, whichever country. Kung sino ang tatapat sa ating interest bilang bansa ay doon tayo po, yun ang ating payayabungin. Ang pamahayag ni Dr. Clarita Carlos, UP Diliman na Political Science Professor. Samantala, umaasa ang professor na bukod kay US President Joe Biden, iniimbatahan raw din ng nasabing Presumptive President Bongbong Elmar ang lahat ng lider ng iba't ibang bansa. Kabilang na dito ang Pangulo ng Russia na si Vladimir Putin, kung saan ay sinumang dadalo Bongbong Elmar sa inaugurasyon nito sa Hunyo 30 ay mas maganda. How's that, Bombo Elmar? Yes, pero nang tanongin itong si Professor Carlos, hindi pa nag-reach out yung company Marcos kasi mismong yung tagapagsalita nitong si Presumptive President Marcos, sinasabi niya yung kumalat daw na hindi yan totoo. What about kung nag-reach out ba kay Professor Clarita Carlos na itong company nitong si company Marcos, Bombo Russell? Ito yung inaasahan ng Professor Bombo Elmar, itong coordination between sa company Presumptive President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. at itong si Dr. Clarita Carlos. Ito yung inaasahan ng Professor na may koordinasyon na at ito nga may pagkikita na magaganap Bombo Elmar sa pagitan ng dalawang kampo Bombo Elmar. Sige, abangan natin ang susunod na mga kabanata. Maraming salamat, Bombo Russell. Ingat kayo dyan.
Mula dito sa lungsod ng Cebu para sa Bombo Network News, sa Bombo Russell Belukura para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at consistent overall number 1 radio network dito sa probinsya at lungsod ng Cebu. Basta Radio, Bombo! Samantala, sa iba pang balita, ang Regional Tripartite Wage Board naman maaring magkaroon na ng resolusyon sa hiling na pagtaas ng sahod ng mga manggagawa sa pribadong sektor. Kaugnay niyan, may report ang Bombo Radio Kawayan. Maraming salamat. Tapos na ng dalawang rehiyon ng pampublikong pagdinig sa hiling na itaas ang sahod ng mga manggagawa sa pribadong sektor. Bago matapos ang buwan ng Mayo ay mayroon ng resolusyon ang mga Regional Tripartite Wages and Productivity Board at RTWPP sa hiling na itaas ang sahod. Sa naging panayam ng Bombo Radyo Kawayan, sinabi ni Kanihim Silvestre Bello III Dole na sa Region 1, 2 at Cordillera Administrative Region o CAR ay walang petisyon para sa pagtaas ng sahod, ngunit nagsagawa pa rin ng pampublikong pagdinig ang RTWPP. Bukas anyang Employers Confederation of the Philippines o ECOP sa anumang magiging pasya ng mga RTWPP. Ayon kay Kanihim Bello, mahalaga ang papel ng mga manggagawa sa muling pag-angat ng ekonomiya ng bansa kaya tinitingnan ng pamahalaan ng kanilang pangangailangan. Dalawang region na nakatapos. Pero pang-apat, matatapos na rin ang public hearing. So siguro kung magtapos ang ng Mayo, tayo malpas ti bulan ti Mayo, kita ka ada ti resolution da regional tripartite wage board ta isuda ti agad-adal ti kasano nga economic situation ti kada region. Samantala, inihayag ni Kanihim Bello na naghahanda na sila para sa maayos na transisyon sa bagong mamumuno sa DOLE. Bumuan niya si Pangulong Rodrigo Duterte ng Transition Committee para maayos ang pagpapasakamay ng mga responsibilidad at kapangyarihan sa mga susunod na kasapi ng gabinete. Sinabi ni Kanihim Bello na hindi niya iniisip ang posibilidad na manatili siya sa kanyang pwesto sa ilalim ng administrasyon ni Presumptive President Bongbong Marcos. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radyo Kawayan para sa Bombo Network News. Ako si Bombo Jason Felina nag-ulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at consistent overall number 1 radio station sa Isabela. Basta Radio, Bombo! Mula sa Isabela, madakot sa La Union, may mga namatay po dyan sa nangyari namang insidente. May detalye ngayon nasa linyang Bombo Radyo La Union. Patay ang dalawang katao matapos saksakin ng dalawang suspect na mag-ama sa barangay Santa Monica, Ago, La Union. Nangyari ang insidente pasado alas 9:25 ng gabi noong Mayo 12. Ang mga biktima ay sina Edgar Morales, 50 taong gulang at Melchor Dacian Jr., 30 taong gulang, kapwa residente sa naturang lugar. Ang mga suspect ay mag-ama na sina Conrado Dumo, 58 taong gulang at ang anak na si Richard Dumo, 28 taong gulang, residente ng Barangay San Nicolas Central, Ago, La Union. Sa naging panayam ng Bombo Radyo La Union kay Police Corporal Fidel V. Ramos ng Ago Police Station at investigador sa kaso, nag-ugat ang krimen sa simpleng pakikialam ng biktimang si Edgar sa umano'y biruan ng suspect na si Conrado at binibisitang kaibigan na nagangailang Vic Mendoza. Napag-alaman na ang grupo ng biktima ay nagiinuman habang ang suspect ay nagiinuman din sa bahay ng kaibigang si Vic sa nasabing lugar. Dahil sa pakikialam sa biruan ng magkaibigan, sinuntok umano ng biktimang si Edgar ang suspect na si Conrado. Umuwi ang suspect ngunit bumalik sa lugar kasama ang anak na si Richard at iba pang kasama nito at nakipagrambulan sa mga biktima. Nagtamo ng tig-2 fatal wounds, partikular sa dibdib at tagiliran, ang mga biktima at isinugod sa La Union Medical Center, ngunit idineklarang dead on arrival. Sa sinagawang manhunt operation ng Ago Police, nahuli din ang mga suspect at kahapon isinampa na ang kasong double murder laban sa mag-amang suspect. Samantala, sinabi ni Corporal Ramos na dati nang may kaparehong kaso si Conrado habang ang anak nito ay naugnay naman sa kasong may kinalaman sa illegal na droga. Narito ang panayam kay Police Corporal Fidel B. Ramos. Siguro ayan may isang witness kimbaga dato'y suspect ayan gayon na kaslajay ang aulaan nga. Yan ang ulat mula dito sa Bombo Radyo La Union para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Mark Joshua Cabasan nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent number 1 radio station sa La Union. Basta Radio, Bombo!
Makibalita naman tayo sa gaganaping awarding sa graduation ng mga kadetes sa PMA doon sa lungsod ng Baguio. May pagbabalita ang Bombo Radio Baguio. Bombo Everly, isasagawang yung araw ang awarding ng mga graduating cadets ng PMA Class of 2022 at ng outstanding companies nito na nakakuha ng iba't ibang special awards. Bahagi pa rin ito ng tradisyon ng PMA bago ang graduation rites bukas ng mga kadete na bumubuo sa bagong sibol sa kinabukasan mandirigma hanggang wakas o Bagsik Diwa Class of 2022. Magsisilbing guest of honor at speaker ngayong araw si Department of National Defense o DND Secretary Delphine Lorenzana. Matatandang sinabi kahapon ni PMA Public Information Officer na si Police Lieutenant Christine May Kalima na nakahanda na ang PMA sa ika-117 commencement exercises o pagtatapos ng Bagsik Diwa Class of 2022 bukas May 15, 2022. Sinabi pa niya ipapatupad ng akademya ang mahigpit na protocols para sa pagtatapos ng 214 na kadete ng PMA dahil nananatili pa rin ang banta ng COVID-19 kung saan lahat ng dadalo sa nasabing aktibidad na kinabibilangan ng miyembro ng mga media ay kailangang magpakita ng negatibong resulta ng RT-PCR test na nakuha sa loob ng 72 hours at kailangan pa silang sumailalim sa antigen test at triage sa loob ng PMA. 3 bisita lamang bawat kadete ang papayagang pumasok sa grandstand at sarado ang PMA para sa mga turista sa nasabing araw habang kailangan pa rin ang antigen test sa mga dadalo naman sa mga nakalinyang aktibidad ngayong araw. Matatandang ito rin ang unang face-to-face activities para sa mga graduating cadets maliban sa PMA graduation mula noong taong 2020 dahil pa rin sa pandemya. Sa gaganapin namang graduation rites bukas, magkasamang dadalo si DND Secretary Delphine Lorenzana at si Presidente Rodrigo Duterte na siyang magsisilbing guest of honor and speaker. How's that, Bombo Everly? Sa aking tanong dito, si Bombo Elmar to, Bombo Claire, anong oras pala ang graduation bukas at para maabangan din natin at matutukan din natin, napakarami ng graduates, mahigit 200. How's that, Bombo Radio Baguio? Yes, Bombo Elmar, oras ng alas 10 ng umaga bukas, yan ang aabangan natin. Ang pagsisimula pa rin ng graduation rites ng Bagsik Diwa Class of 2022 na kung saan, Bombo Elmar, dahil nga rin sa mahigpit ang magiging seguridad sa naturang graduation, pwedeng mapanood yan sa live Facebook page ng PMA, Bombo Elmar. At saka siguro doon sa mga social media accounts din ng Bombo Radio stations ay hook up din tayo. May live din natin yung kaganapan dyan naman sa PMA graduation. Maraming salamat, Bombo Radio Baguio. Alright, live mula rito sa Burnham Park, Baguio City. Ito si Bombo Claire Dawaton para sa pambansang radyo ng Pilipinas at consistent number 1 sa Baguio City, Basta Radyo. Bombo! Mula dyan sa Burnham Park, Baguio City sa Iloilo tayo. Diyan pala sa Western Visayas, aprobado na dito yung taas sa sahod daw sa mga minimum wage earners. At nasa linya ngayon ang Bombo Radio Iloilo. Inirekomenda na ng Regional Tripartite Wage and Productivity Board o RTWPB Region 6 ang 450 pesos mula sa 395 pesos na minimum wage ng mga manggagawa sa Western Visayas. Sa panayam ng Bombo Radio kay RTWPB Region 6 Chair at Department of Labor and Employment Region 6 Director Attorney Sixto Rodriguez, sinabi nito na ang 55 pesos na aumento sa sahod ay ang pinakamalaking wage increase sa rehiyon. Ayon kay Rodriguez, sakop ng 450 pesos na minimum wage increase ay ang non-agricultural, industrial at commercial sector na may mahigit sa 10 empleyado. Ngunit sa mga sektor naman na mayroong mga empleyado na mas mababa sa 10, ang increase ay nasa 420 pesos. Ayon kay Rodriguez, sa ngayon nasa tanggapan na ng National Wages and Productivity Commission ang rekomendasyon ng RTWPB 6 at naghihintay na lamang ng approval. Kapag naprobahan na, target na maipatupad ang minimum wage increase sa darating na Hunyo 12, 2022. Lahat ng employees in private establishment ay makakatanggap ng
wage increase depending on number of employees involved in that certain establishment. Employing more than 10, then they will receive 450 pesos. Employers who are regularly employing less than 10, like gasoline station, may tatlong gasoline boy dyan, then they will receive the amount pertaining to them like 420. Si Attorney Sixto Rodriguez. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Ayan Gahete. Para sa Pambansa Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo, Basta Radio, Bombo! Bombo Foreign Exchange Update. Iniulat ngayon ng Bangko Sentral ng Pilipinas na matamlay pa rin ang halaga ng piso kontra dolyar. Ang isang dolyar ay katumbas sa Pilipinas 52 pesos and 38 centavos, Singaporean dollar 37 pesos and 52 centavos, Hong Kong dollar 6 pesos and 67 centavos, ang euro 54 pesos and 39 centavos, Saudi Riyal 13 pesos and 96 centavos. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Mga kabombo, bago po tayo magtapos, narito po ang Oratio Imperata. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection. O Holy Mother of God, do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. Luzon, Visayas at Mindanao maging sa buong mundo, yan ang kabuuan ng ating Bombo Network News mula po rito sa Bombo News Center Makati at live nationwide, worldwide. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombel Maracol para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo. At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Basta Radyo, Bombo. Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! 3 minutos na nakaligad sa taknang alas 8 sa aga.
Welcome diri sa palatuntunan bombohanay big time adlaw sang Sabado petsa 14 sa bulan sang Mayo sa mga tig 2022. Ikaduhang adlaw sang Sabado sa kalimang bulan sa mga year 2022. Ato na pagka-welcome sa aton mga suking mga tagbalmati diri sa may syudad sa Bacolod sa probinsya sang Negros Occidental sa bilog Negros Island sa bilog man ng Western Visayas. Sa mga bahin na sang kalibutan nga nakatudok na pinaagi sa Facebook Live kag sa YouTube channel sang Bombo Radio Bacolod. Welcome na diri sa palatuntunan bombohanay big time. Sabong aga mangina kaupo ang nyualagad si Bombo Erdin Bayonita. Hope na kita sa San Nueva Media ang atak na sabong aga. So dalawang sa inyo sa dalagkong mga balita lokal, mga balita nasyonal. Mga balita sa ruwas ang pungsura sa mga balita sa Batagal sa Ginambang, kaga balita sa artista. Karon sa mga balita sa mga tuwik ko ka mga resource persons may nakapod nato na diri sa aton sa nga palatuntunan sa mga balita lokal. Ang grupo sa mga negosyante may rasang reaksyon sa sining pagpasa na sa wage board sa Western Visayas sining wage hike sa regional or sa may ining magadesisyon na banwa kung bala madayon na gining paghatag sa 450 pesos nga sweldo o kung minimum wage sa mga empleyado diri sa aton sa Western Visayas. Kaya halina banwa sa may 395 ini ang pasakaanan na sa 450. Kaya ang maniyang balita sa mga labor representatives sa Banwa at sa maayong balita kung ini siya ang matigayon nga nahatagan na sa National Wages and Productivity Commission. I-check at nakaroon sa report with Bombo Carla May Defensor. Kinanglan doon nagiman nato na ini because gin-aprobahan na sa Department of Trade and Industry Banwa ang saka sa presyo sa 82 ka mga basic and prime commodities including diri ang presyo sa tinapay, sardinas, kag-iban na pa. So ang sweldo naton, why man yung sweldo sa mga minimum wage earners, ang kinanglan na gid siguro nga dugangan na. Sa iba na pang mga balita lokal, kasunod sa sining ginlunsyar nga Black Friday protest dito sa mayatubang sa Commission on Elections. Kasunod sa sining ginaligar nga mga irregularidad banwa sa bago lang nga nagatakop nga pinili ay ang PNP ang nagpahayag nga tiwala man na kuno sila sang profiling nga ginapatigayon. Karon si religious leader Pastor Apollo Kibuloy ang nagpahayag sila niya mga estudyante na dira mga laban na rin sa UP. Te kung na pwede, ikwaod na lang na nato ng subsidies ng gobyerno para sa ila, siraduhon nato na patukod kita bagong universidad. Ay, katundo. Sige, ano ba na nag-govern na diri sa mga estudyante or sa sino man nga tawo nga gusto nga magupod sa may hublag protesta, mayra kabala sa gina-violate o kung sa ambulan nga simple nga pagupod sa mga estudyante sa protesta, sa hublag protesta, sa tubang sa Commission on Elections, ini ang bastante nga ground para ipasirado ang universidad. Kag paano ipasirado kung pwede ang ining University of the Philippines. Isarata na korona banwa sa mga kabogado diri sa aton sa maya syudad sa Bacolod, no less than Bacolod City Councilor Rinicito Novero. Sa mga balita nasyonal, kinatapos na sa COMELEC ang ining media transparency server operations dito sa Maya University of Santo Tomas. Kaya tiwala naman sa inog transmit dito siling sa poll body. Ang Commission on Elections nagpasalig man kay President Rodrigo Duterte nga ilang pag-imbestigaran ang ining mga problema o kan mga glitches sa Lunes sa aton nga vote counting machine. Transition team ni Presumptive President Bongbong Marcos ang amatamat ng ginatukod banwa si MMDA or former MMDA Chairman Ben-Hur Abalos. Amo man ni banwa ang nangina campaign manager ni Bongbong Marcos. Siya ang magapamuno sa Department of the Interior and the Local Government.
Samtang Vice President Leni Robredo nagapanawagan sa sini mga supporters nga batuno na ang resulta sa eleksyon kaya timagatukod man lang siya diri sang sa NGO nga muni ang Angata Buhay. Si Presumptive Senator Robin Padilla ato na to subong sa Spain kaya ti syempre kinanglan naman ang bakasyon. Kagasubong siya nagapanguna sa Japon sa official tally nga mayroon na sang masobra sa 23 million votes. Commission on Higher Education na Banwa ang nagrekomendar nga kung nagatuban ng mandatory ROTC ang disaster response training dapat ang ilaki panagid because hindi na kita makasalbara sa madamo nga mga kalamidad tag sa katuig. Samtang kadungan na sining pagadako pagida sa nga utang sa nga Pilipinas, mga ekonomista ang nagpanugyan sa masunod ng Marcos administration na Banwa, pasakaan na naman ang buwis. Pasakaan ang buwis, kaglikawan ning tama gidya kadalago nga mga proyekto. Way kita na parapadan sila sa masunod nga bulan sa ngunyo masaka na naman aton contribution sa Philippine Health Insurance Corporation. Di because nga nakuha nga aton sa nga utang kinang landon gid guro naton nga pasakaan naman ang buwis sa mga Pilipino. Sa balita sa Hinampang, kadungan na sa nga pagbukas sa Southeast Asia na Games sa Banwa, ginapangimbulahan naton ang Filipino gymnast nga si Carlos Yulo nagkakuha na naman sa gold medal. And ginalauman pagid naton, ginapray naton na dugang nga pagid nga mga medalya nga madala pa uli sang aton nga delegasyon sa Vietnam. Kagiban pa ang mga impormasyon ng mga balita Banwa nga posible magaluntad samtang nga nagapangalaga na kita diri sa palatuntunan Bombo Hanay Big Time. Diya sa minutos sa nakaligad sa taknang alas 8 sa aga. Kanamog yapon sa mga nagapabutiyag kag nagasinggitan sa ilang yang mga nabatyagan kag mga sentimiento kasunod sa mga obserbasyon nila sa sining eleksyon nga natapos sang Lunes. Naglunsyara sang Black Friday protest. Black Friday protest ang ini mga nagkainlain sa mga grupo, mga progresibo nga mga grupo including na mga estudyante parang isinggitan sa tubang sang Commission on Elections ang ilang mga gusto ipabutiyag. Inaya obusay tingog ni kagubusay laway. Sige lang, samtang nga masarangan ti himuon no. Kung matakaan mo naman ipag-untat, wagaling kay mo na ang kabahin sang kahilwayan, freedom of expression sa mga Pilipino. Basan to man sa nakabutang sa aton nga 1987 na Philippine Constitution. Kaya ginakondenar nila diri ang mga ginaligar nga mga irregularidad sa sining natapos sa eleksyon sa Mayo 9. Kaya ginatos ka mga protesters nga nagpatigayon no kung nagululupod sila dito sa tubang sa Philippine International Convention Center sa Pasay City kung sa diin dara nakapwesto ang National Board of Canvassers nga ginabugosan sa mga commissioners ng Commission on Elections. Dito ang ilang operation. Mayara sang 1,500 ka mga police officers nga nakadeploy sa vicinity sang area o sang PICC. Siyempre, gibutangan nila sang barikada ang ining dalan nga padulong nga dito sa may PICC. Agod nga mapunggan ang ining mga protesters nga malabotan nila o kung mahimo nila ang ilaya nga plano. Ang ining mga reliyasta na ginalakipan sa mga activists nag-camp out sa Gwa sang Liwasang Bonifacio Ground sa Manila halin sang Mayo 10. Instead, nga magpatigayon na lang o magpatigayon sa ilang protesta sa Bucanega Street malapit sa Cultural Center of the Philippines Complex. Siling diri sang Philippine National Police, wala man kami sang profiling nga ginapatigayon sa mga personalidad nga nagatambong sa mga nagkalain-lain nga mga protest actions dito sa main office ng COMELEC sa Intramuros, Manila.
Ang ini ni paninaton mapaktan ako na tubtubasan o sila nga magatendera dara abisar pang amo na ning panawagan ni Vice President Leni Robredo sa mga supporters batunon na naton kay maathag na sa butlak sang adlaw ang resulta ti batunon na naton. Anyway, timay mo man ko diraya sang non-governmental organization nga amo ning angat buhay program imuon na lang ni naton nga NGO at least muligan na pagid naton ang ining mga pumuloyo nga malabot sang una sining serbisyo sang angat buhay. Siling naman niya sang religious leader nga si Pastor Apollo Kibuloy. Siya suggest ko na lang na pasirado na lang na binaton ang University of the Philippines. Kuhaan naton sila sang subsidy. Dapat siguro mauna na ding pagkakasang subsidy, no? Unahan or kakason ang ining subsidy sang gobyerno and then ipasirado kay mahimo kita sang duha ka isang lain na naman ang universidad. Siling ni pa Apollo Kibuloy, dalawa ang solusyon ko riyan. Number 1, isarado yan, gumawa ng isang bagong university na i-vet lahat ng mga teachers at saka students. Pangalawa, alisin ang subsidy dyan sa UP, gawin na lang secular university yan ng mga mag-aaral sila ang magbabayad ng tuition nila. Kaya naglega na to panawagan nga rin sa UP Office of Student Regents nga ti mag-walk out sa klase mga estudyante. Ti kadabo na to mga estudyante from UP Diliman and from UP Manila nga nagupod rin sa mga hublag protesta. Dito mismo sa tubang sang Commission on Elections agad nga panawagan isang gitan nila didtong ilang mga sentimiento. Ano bala ni kalegal o kung mayara kawan sa ganabayular nga layi or pwede lang balang nga basta-basta mo lang ipasirado ang UP because sa mga estudyante nagaupod sa hublag protesta. Sa Pia Kalinya Bacolod City Councilor, Attorney Renisito Novero, Attorney live kita sa Bomba Radio Bacolod, dapat mo si Bombo Ernin na mayong aga, sir. Mayong aga, Bombo Erlin. Kag mayong aga sa atong bilog nga mga nagpalamati kag sa management and staff sa Bombo Radio. Good morning. Ano nag-govern na attorney sining kailuwayan sa mga Pilipino, estudyante ka man or maedad ka man nga magupod ka diri sa hublag protesta? Well, ang aton constitution, Bombo Erlin, is very, very clear. Kag tama ka injunctive. Ambot sila nga sa injunctive, forsado. Nga nagambal no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. So, diri tama kaklaro nga isa ini ka diretso konstitusyonal ang magtipon-tipon sa sulod man sang eskwelahan o sa guwa sang eskwelahan mag-express ang ila opinion na sentimiento either pabor sa isa ka institution or kontra sa pulisa sa isa ka institution. And that includes the right of our students in the University of the Philippines to express their opinion and their sentiments. Although masiling nangin political ini nga agna kay dako ang posibilidad nga of course ang relasyon sini sa nagkratabo sang nagligal lang election, but then isa inakabahin mismo sang pag ginawi sang ato ni estudyante because sila mismo nagapati nga apektado sila sa mga resulta sa election. So hindi man makuha nga diretso sa ila sa pag pabutyag sang ila sentimiento, sang ila baratyagon, sang ila pananawan, sang ila opinions, sang ila frustrations, sang ila expectations. Wala sila sang ginalapas nga layi, no, attorney? Wala na, I don't see any law nga gina-violate sini nga mga kabataan. In fact, ang ila ginahimo is simply
translation of their constitutional right. Okay. Kag ako nagapati nga mga maalam ini nga mga kabataan iti mga scholar na bayan sa Universidad sa Pilipinas kag nagapati man ko bilang nga ini nga mga kabataan hindi na pwede ma-enroll kung hindi sila anay mag-agi sa distrikto nga pamaagi sang admission sa Yes. eskwelahan. Kay balo ni sila more or less ang ila ginahimo kag sang dapat nila himo. Pero before ang rally, attorney, dapat ma-secure sang permit or pwede ka lang makapatigayon hublag protesta without a permit? I don't see any mandate kag requirement nga magkuhaan na sila permiso agud makatipon sila kag mag-express ang ila sentimiento. Lagi na ang sentimiento posible ila nakabigon nga protesta, iban o ang iba niya is an expression of their opinion. Ang iba an expression sa ila expectasyon. Ban pangamuyo ang nangin tuman ka tunog kay daw hindi batian kon hipos. Ako niya nga pagtan-aw hindi kinanglanon ang exact permit for that particular purpose. Okay. Magluwas na siguro, sir, kung magtililipon na sila sa isa ka area nga nag-require ang LGU nga dapat ma-secure sila permit or pwede ka lang gyapon makapatigayon hublag protesta anywhere? Well, usually para lang gid maghatag sang aton nga respetasyon sa aton gobyerno, especially gobyerno lokal. Kung tuyo ikaw nga maghimo o maghiwat sa isa ka formal nga rally o assembleya sa isa ka publiko nga lugar, makuha ikaw permiso sa local government unit. And usually, ginahatag mo na sa local government official or administrator. Pero sa akong mananaw, sa sininga bagay, bahin ini sang hublag sa mga estudyante sa ila mismo eskwelahan, wala ko nagatanaw sa kakinanglanon sa isa ka permiso din sa atong local government unit for that purpose. More particularly, ang campus sang is University of the Philippines is within the chartered area sang Universidad sa Pilipinas. Kung magwaabi sila, attorney, like subong nagakadto sila sa atubang sa Commission on Elections. Kung magwa sila kag magmarcha, wala man nagahambal nga magmarcha ka kinahanglan nga gid magkuha sang permit. That is part of their constitutional right. Unless there is a law that requires that, and I don't see any law requiring that particular thing. Pero kung maghimo nagisalay isa ka formal rally sa isa ka situs da lugar dira sa Diliman or sa Quezon City, that will, I think that might require a permit for that particular purpose, irrespeto na sa local government unit. So no law ang nabayular nila, therefore hindi sila pwede maaresto unless mahimo sila violence, sir? Yes, kung wala sila sa ginabayular nga kasubuan, hindi sila pwede maaresto. There is no crime when you just express your sentiment. Basta wala ka lang, hindi ka lang libelous, hindi ikaw violent, wala ka sa may ginahalitan dira, wala ka sa may ginasakit, lawas, wala ka sa may ginabuka nga mga pagkabutang or whatever. Gina-express mo lang, ginapalayag mo lang, ginapabutyag mo lang ang imo sentimiento. Isa ina kabahin sa aton inherent na diretsyo. At the same time, aton constitutional diretsyo. In fact, hindi lang na constitutional na diretsyo, Bumbo Erlin, isa ina naton po obligasyon. It is both a right and a duty at the same time. Diretso mo sa pag-express ang imo sentimiento at opinion. At the same time, obligasyon mo ang mag-express kung ano ang dapat nimo ipahibalo sa aton pumuluyo kag sa aton gobyerno. Kay kung ingapati ka nga matuod kag tarong ang imo sentimiento nga dapat may baluan, imo na obligasyon ipahibalo. Kung sa Biblia pa, to him who knows the right thing to do and does not do it, to him it is sin.
Amo na nga akong pagtanaw. So kung nagapati ka nga maayo na, ang dapat may moon, tarong na, ang dapat mo ipaibalo, kag dapat may balo ang sa katawan, including our own government officials. Ipaibalo mo, do it. That is your duty. That is simply your right. Attorney, kung tabugo na ba sila sang kapolisan and then these protesters mag-resist, pwede sila maaresto, no? Anong kaso nga pwede na mapasaka against sa ila? Well, kung wala man lang sila siyang ginahimo ang krimen, hindi sila dapat tabugon. In fact, ang nagatabog, ang posible pa mahimo ang mga criminally liable. That could be a coercion, which is a criminal case, a criminal act under the revised penal code. Ang pagtabog, in other words, isa ka pagpuwersa na ginapunggan mo ang isa ka tao sa paghihimo sang isa ka butang na hindi man lang malain, hindi man lang kriminal. So that is coercion. Preventing someone from doing what is right, or forcing someone to do what he does not want to do, whether it is right or wrong. So that is still coercion. So ang akong pagtanaw, kung nagatipon man lang ini peaceably, ini nga mga estudyante, na nag-express ang ilang sentimiento, nagapabutyag, nagasinggitan, nagabutang sa mga placards, hindi na iya kriminal. So wala siyang diretsyo pag-obligasyon ng atong police officer sa pagpugong ni sa ila. Ay suliton ko lang. In fact, any police officer na magpuwersa sini sa ila could even be liable of the crime of coercion. Kaya kung nga kaysa, sir, may mga instances bala nga nagkatabo nga do sobra na ginawid sininggitan na sa mga protesters and then ginatabog sila kung ginabalan sila nga mapalayo lang and then nag-resist sila, so may mga ginapang dakop. Hindi man na sila pwede makasuhan like physical injury abi kung may mga pulis nga masakit nila. Tila ina na nga istorya, Bombo Erlin. If they engage already in certain physical acts na magresulta sa halit, sa lawas ng tao, hindi na nabahin sa freedom of expression. That would be entirely a different story. So kung may nasakit sila, may nahalitan sila, they could be liable for physical injuries or serious, any other crime. Basta may mahimo lang sila ng krimen, they could be liable because the freedom of expression, the freedom of assembly, the freedom of the press, wala ini nagahatag diretsyo sa isa ka tawo nga nag-exercise sila nga freedom sa paghimo sa krimen at the time that he is exercising his freedom. Dapat this freedom should be exercised responsibly. So, kung nagatindog ka lang niya dira, kung nag-uwayat kaya placard, hindi kaya pwede maaresto, hindi ka man pwede matabok. Karon attorney, ano ni ka dugay dapat ang hublag protesta? Wala man niya limit, no? Let's say, abi number of days? Wala man na nabutang sa kasuguan nga pwede lang na isa ka oras. So, 2 oras. Oo, they can do that 24 hours, 7 days. 24/7 if they want to. Basta nga, wala lang sila sa may ginahalitan, wala man sila sa ginasakit na. Sige-sige ang ila pagpabutyag sang ila sentimiento, kaya sige-sige man ang ila pagpatyag sang frustration, they can do it 24/7. Kung ikaw ay estudyante, attorney, wala man na bidra na kabutang nga ang pagligoy. Tingnan mo magupod ka sa ublag protesta, magwa ka ganyan sa klase mo. Wala man niya sa magapanish sa imo kung brahon mo na magluwas lang nga kung may exam ka mo dito, apektado ang imong grado. That is right. Ang aton academic freedom does not necessarily punish a particular student or a particular student for absenting sa iyang klase except mag-suffer sa isa ka academic consequence, which of course kung hindi sa magsagi attend kag magkuha exam, failure siya. Pero that is entirely different from the exercise of his freedom of speech, freedom of assembly, and expression as enshrined in Article 3, Section 4 of the Philippine Constitution. Kag hindi ka man, sir, ma-expel sa class sa university or college because nagupod ka dito sa hublag protesta, magluwasan sa nasiling ko na apektado lang yung grades mo. Kung for example, may exam sa mo nga time nga wala kaya nakatambong, absent. You are right. Hindi na mangin rason
for expulsion. Kung mangin nakipagbahin sila sa protesta, kung pagmarcha. Pero kung mapalyar sila sa ila subject, kag ma-disqualify sila sa requirements ng grado gina-imponer sa isa kang institution, then pwede sila ma-expel, but only for that ground. Ang University of the Philippines and for sure iban pa man dira nga mga universidad, attorney, nagabaton na sila sang subsidy, state universities and colleges nagabaton sila subsidy halina sa ato ng gobyerno. Kung may mga estudyante sila nga nagaupo diri sa protesta, can this be a ground abi para nga mapasirado mo or buhinan mo ang ila pondo? I don't see it to be a good, fair, legal, and honorable ground na ibuhinan mong pundo kag i-deprive mo ni ang mga estudyante sang ila subsidy, and worse is sirado mo inang institution in the first place. Inang institution nag-exister because of the taxes na ginabayad sa aton mga pumuluyo, kag ini nga mga kabataan ang ila sa ni mga ginikanan bahin ini sa mga taxpayers. So in other words, bahin sila sa pag support, pag-sustainer, pag-stabilize ng institution. But then, kung imutan amon, in fact, we should be very gratified to see nga ang aton mga kabataan are somehow ginapakita nila ang ilang sense of responsible participation sa aton pangimano as early as that. Ginapakita nila ang ilang pagkilala sang isa ka sitwasyon sa isa ka pungsod, katulad sa Pilipinas. Kag ginapakita nila nga kung may ara gali sila nakitaan nga sala, ay dapat nila ipabutyag, makita nimo nga wala na nagahipos. We should be happy for that. I don't see that this is a sign of rebellion. An expression of sentiment and a demand for rectitude is not a rebellion. That is not rebelliousness. Otherwise, we will be creating robot among our students and our children. May mga nagasuggest sa subo nga gani, nakadangan na sa punto, may mga nagasuggest. Just like Pastor Apollo Kibuloy, siling niya, buhinan na naton ng subsidy sa UP, di pa sirado na lang nga naton. Anong legal opinion ni Mundara, attorney? Well, I understand that Pastor Kibuloy may not understand the situation. With all due respect, wala magit sa kaagi estudyante siguro sa mga universidades katulad sina. And siguro he is too pro-peace na bangod sang iyang huyog sa human nga katawhayan, hindi niya mabaton ang mga sitwasyon sang kagubot na makita niya katulad sini. Hindi because he belongs to an environment na ang tanan nga miyembro niya sa iya religious nga sekta patinumanon kag masinulundon sa iya pagtudlo, siguro pabudlay sa iya sa pagbaton sa mga naga-protest sa isa ka institution. Maintindihan ko na. But I hope he will begin to understand the situation of the students, and instead of censoring them, I expect that they will be even more prayerful for them. They should also learn and exercise a pastoral care for these young people. Ini sir, tukod sa isa ka akta republika, and the University of the Philippines nag-exist siya for more than 100 years na Kung ang isabi kayo, ang isa ka state university and college, gintukod siya through a Republic Act. Kung siraduhon mo siya, you need another legislative measure. Correct? Yeah, a thing that is created by law can be removed, displaced, withdrawn, or de-existing by also matter of law. So kung inasa gintugas ang kasuguan lang na ang pwede kapasira. But then that will be a very dangerous precedent. Kasi kung mapasira mo ang UP, ano ang rason nga hindi mo mapasira ang tanan na lang institutions sa pungsod sa Pilipinas?
kaya tika damo pa man sila sa mga ginagamit yung mga rason sila natin that is breeding ground para sa mga members of the New People's Army, mga aktivista, mga estudyante abedra way lang sang iba na nga hinimuan pwede magpatigayon na lang gidya sang hublag protesta. But pila ba lang niya Sir kaporsyento sa mga estudyante dira ang nagaupod sa rally? Well, that negative outlook is to me too negative at all. Too man nagit ka negatibo nga wala nagatanaw sa mga positibo nga mga aspeto sa contribution sa mga estudyante sa UP. Kung imo tanawon looking at it from the positive side, kadamo sa benepisyo nga naagom sa pungsod sa Pilipinas halin sa mga estudyante sa University of the Philippines. So I'm not saying this virtue is exclusive to the product of UP. What I'm saying is damo mga produkto kita sa University of the Philippines nga nakahatag benepisyo, bulig, kag stabilidad sa pungsod sa Pilipinas and the realm of the judiciary, legislation, administration, police, and pagbago sa pungsod, ang pagbago sa pananawan sa atong direksyon bilang isang pungsod. There are too many positive aspects na makikita nimo alin also sa mga produkto sa UP. Hindi nila pagkabigon ang bangod may protesta sa buong kagkumo ang ila sentimiento pabor sa isa ka kandidato, pag ang sentimiento sa estudyante pabor man sa pihak ng kandidato, hindi nila pagkabigon nga isa ini ka rebellious actuation kag isa ini ka negatibo nga aspeto sang atong institution. To me, that is even a very positive aspect of the responsible reaction sa mga estudyante, mga kalinghudan nga katulad sila sa mga nagakalatapo sa pungsod sa Pilipinas. And I therefore even would suggest na both nag-intra naman si Pastor Kibuloy, both religious and political hierarchical leadership in this country should also begin to look into the essence, the substance, and possible effects of these protests. Finally, sir, ang akon paglantaw diri, hindi ba ni abi magpatigayon sa ngublag protesta ang mga kabataan, kiban pa nga mga grupo, mga estudyante, kung why sila sang observation nga mayara sang anomalya or irregularidad abi sa natapos sa naton nga eleksyon. Ano dapat hangimuon diri sang Commission on Elections? Well, ang ako niya nga pagtanaw as a lawyer, kung wala man ng formal na protesta, pagkaso nga ma-file sa ila jurisdiction, wala man sila obligasyon sa pagtambot sila. So kung may ara nakitaan nga anomalya na dapat ihatagan legal correction, then let it be filed sa proper jurisdiction. Possibly sa COMELEC, kung may isa ka kandidato nga nag-question sa resulta, pabor sa iya opponent ng kandidato, then he can file a petition for quorum or any other appropriate action. Excuse me. Pero sometimes, sir, wala man lang niya sang official complaint or formal complaint abi nga gina-file before sa ila. Pabayaan lang ni sila kung saan lang sila ya matakan, mauntat man lang sila ya, sir? Yes. As far as legal procedure is concerned, when there is no case filed, there is no case to be decided, di ba? Yes. There is no case to be processed in court or in any administrative or judicial proceeding. So, ang matabo sina, mangin, kung lang nisa, sentimiento sa aton mga kabataan o kung mga miyembro sa aton komunidad. But I'm not saying that this is totally inutile. What I'm saying is, como ini mga sentimiento sa mga maalam mga kabataan, I think tanawon ini sa aton mga leaders sa pungsod. Ano ba ang posibleng rason na aginimon na ni? Ano ang posibleng eleksyon ang pwede sinin naton makuha sa siningasahi sa actuation sa kabataan? Kag ano ang positibo naton nga mga responses sa amuning asahi sa circumstance, especially in a university like the
University of the Philippines. Kasi kung hindi mo nipagtamdon, hindi man matarong nga ikaw nga leader nangin bungol kag bulag sa mga inyo sang kag mga tunog sang imong mga miyembro sang komunidad that you are expected to serve. So I think we should not also be blinded and we should not be deaf to the sentiments of these people. Base may mahimo man lang kita nga kayuhan na makatagdugang improvement sa aton paghimanwa. Okay. With this, thank you gid sa time nimo diri sa amon sa Bamba Radio Bacolod, Councilor Attorney Renisito Novero, sir, sa liwat mayong aga. Si mayong aga man, Bomber Ellen, kasalamat liwat sa ning kay kayunan nga maka-anon kita upod sa imo, sa inyong programa, sa Bomber Radio, at sa aton mga palangga matagpulamati. God bless you. Madamang salamat kay Bacolod City Councilor Attorney Renisito Novero. Kaya para may istoryahan din nato na kag na-diskusyonan na kung ang may raketa sa kinamatarong nga magbatigayon sang hublaga protesta bisan diin man nga parte sa nga tono nga pungsod bayara ka man isang permit o kon wala. Kaya tayo subong nga mo na nga daan mga ginareklamo man sang mga Pilipino nga iban, especially mga kilala man niya naton. At isagad pa kabo dira ya patigayon na sang hublaga protesta until such time makadamo na sa mga nagapamuyayaw. No, kadamo na sa mga nagapamuyayaw, kamo mga estudyante, way na kamo sang iban nga maayong nadumduman. Imbes sabi nga hatag kamo sang importansya sa ining ginagasto sang gobyerno para sa inyo, kaya ti as a state and our national university ang UP ang nagabato na sang dako nga pondo halin sa aton nga national government. Karon ang ini mga kabataan sila mga estudyante. Hindi man gid mo nakadako nga porsyento sa mga estudyante from University of the Philippines Diliman or Manila ang nagaupo diri sa iban pang mga grupo nga nagapatigayon na sining hublag protesta, but sila ang mga estudyante nga nagapabutyag sang ilang man lang yang obserbasyon. Kung para sa ilayang nga pagpati, mayara sang fraud, mayara sang irregularidad nga natabo, amo ni nagduso sa ila, kung nga ang nagtipon sila, kag nagpatigayon sang hublag protesta sa atubang sang Commission on Elections. Kung subong wala pa man sila yung nagauntat, o kung mag-decide man na sila nga maguntat, pero tiba susunod nga mga inadaw ini ang masundan pa. Kaya mayara sila sang Black Friday protest. Tingaan nga sila nagapatigayon sang sining rally. Sila nagapatigayon sang hublag protesta. It's because sa na-discuss na ganin na ito ni Renisito Novero, ini ang aton nga kahiluwayan. Kag aton nga kinamatarong nga mag-express duty tapayagan nga mag-express kung ano ang aton nga mga sentimiento base sa obserbasyon naton sa palibot. Kag hindi man pwedeng arestuhon sila because wala sila sa ginalapas nga layi. That is allowed under our Constitution, kag hindi pwede nga makapasar sang layi o kanhagna ang aton nga mga kongresista, ang aton nga mga lawmakers nga magadumili sining pagpatigayon sang hublag protesta. Hindi man ikaw makahambal nga prohibited sila sa tubang sang Commission on Elections. Asa na nagdangad sa punto banwa katikadamo na sa mga nagulupo na dito sa sining hublag protesta, just like sa makita ninyo sa sining mga litrato bala. Hindi ba na may baluan kung sa diin sila mga naghalalin? Kung sa diin o ano ni sila yung kadamo, hindi mo mamaisip, basta damo sila. Asa na nagdangat na sa punto, Pastor Apollo Kibuloy, ganyan, akig-akig na ganyan, isa lang yung ako niya ganyan, dira yung suggestion. Pasirado na lang ng UP. Yung kahapos na niya sa iyaya, no? Kahapos lang niya para kay Pastor Apollo Kibuloy nga magambali, pasirado na lang ng UP, Kagkwaan na lang sila, unahon. Siyempre, unahon maganda na yung subsidies ng gobyerno para sa University of the Philippines. Kagaya pasirado na lang sila. Maybe hindi lang aware si Pastor Apollo Kibuloy. Ang ining budget para sa tanan ng mga state universities and colleges, included ina
sa aton nga General Appropriations Act every fiscal year. For example, ang pondo sang KAMSI nga subong isa na ka State University for this year 2022 ginaprobahan ina siya nagligad pa nga 2021. Hindi kaya pwede makambal kwaan tanan sila subsidy? Ipasirado tanan na sila? Kung ipasirado mong UP, sino maapektuhan? Or minsan, sino man nabi or naman draya nga eskwelahan ang ipasirado mo? If you are allowed, But in the first place, you need to secure, dapat may rasang legislative measure since ang University of the Philippines may own charter sila gani. Nag-exist sila for more than 100 years na. Gintukod siya through an Republic Act. And kinahanglanon mo sa another Republic Act para ipasirado mo nga muna nga eskwelahan because i-repeal mo to ang Republic Act nga muna nagtukod sa ila. Kung ina siya ang allowed. Ang pagpasirado, banwa. Tarad nga mga estudyante, apektado. Pila nga dada mga campuses ng University of the Philippines sa ilay whole system. Bilog nga faculty, there is ato ni sa may Visayas. We have University of the Philippines, Iloilo City, and then Biag-ao, and then Tacloban, and then Cebu. So, amo ni mga apektado and other parts of Luzon, Visayas, and Mindanao. The biggest is UP Diliman. Di ko ni pasirado mo na, tanan ng mga estudyante, ng mga faculty, dara apektado, pila kalibo ang mga madulaan sang trabaho. Kaya ni mga estudyante, matalang-talang naman na sila inaiyak kun allowed ang pagpasirado sang University of the Philippines. Pero pamangkot na da, pwede mo lang ipasirado ang UP because sining pipila lang niya ka mga estudyante nga nag-upod sa rally. Kaysa linibo nga population sa University of the Philippines, pila man lang na dira ang nag-upod sa rally. Amo na nga diskusyonan ni naton Banwa. Because ang iban naton sa mga kauturan, nag-upod ba sa mga panawagan? Tuod ka ba na mga kabataan, na mga estudyante, na mga rebelde na sila? Oh? Mga rebelde na sila, wala sa iban nga may mayo nga nadumduman, kundi mag-upod na lang ganyan sa hublag protesta. Nga ginapakamalakot nilang gobyerno, bisan pa, nga ang gobyerno, amo man na nagagasto para sa ila. You know what, Banwas, before pa man ang Free Tertiary Education Act, ang tuition sa UP is not free. Magluwas lang yan sa mga estudyante nga ang ilang income sa nila bilog nga household is below 100,000 pesos or 100,000 pesos and below. Pero kung ikaw estudyante sa UP before pa man ining Free Tertiary Education Act, ang imuyang nga tuition hindi na libre. For the information sa nga tono sa mga kauturan, especially sa mga pamilya dira nga wala kamo estudyante or nakilala nga dira ya naga-eskwela, kung ang imo nga pamilya makasarang magbayad sang tuition, ginasubsidize ang ina siya but nagabayad gyapon sang tuition ang estudyante. Kaya mayara sang bracketing system na ginagamit . So kung ang income sa inyong pamilya is below 100,000 pesos, libre ang tuition mo, student fee na ginabayaran mo, and you are receiving stipend from the University of the Philippines. Di ko na nga ton karon yung embal na dara ipasirado mong UP kati pila may estudyante nila nag-arali. Paano ina pwede lang ipasirado ang universidad because amo nang imo nga rason? Nga in the first place, ang pagrally mo hindi violasyon. Why kasang krimen nga ganahimo dira ko magpatigayon kasang hublag protesta. Magluwas niya kung kinagamo ka to kaga nanakit ka na to sang pulis sila ay naman nga sugilanon. Karon, amo na ni mga nagaduso, si Basirado na lang UP na kay mga estudyante dira rally lang ubra nila wa nagatuon na sang gusto nga ginagastuhan man sang gobyerno. First and foremost, maka-eskwela ka sa University of the Philippines kung nakapasar ka sa UPCAT. University of the Philippines College Admission Test. Dara pa lang sa UPCAT, banwa kamang-kamang ka na sa kabudlayon sang exam.
That is why hindi naton mabaso lang ini mga estudyante nga kalaban or ibandera nga mga damo man yung estudyante nga why nagupol sa ublag protesta eh. Sa bilog nga population pila man na ka porsyento ang mga nagaupod. Hindi naton sini mabaso lang ini mga estudyante if they are analytical, they are critical, they are vigilant sa kung ano ang nagakatabo sa aton nga palibot. Kay kung panumdumon tagid banwa, ang mga estudyante sa UP, most of them are cream of the crop eh. Your valedictorians, your salutatorians, iba na pagidara ngayara sa honor roll ko, basta makapasar ka sa UPCAT, kaya di ka dara maka-eskwela, may kakapasar sa UPCAT eh. So mabasol na ton sila if they observe something fishy sa aton nga palibot, the answer is no. Hindi na to sila pwede mabasol. Hindi ka man makastay dara kung ligoy kaya kang hindi kaya matutom. Because you need to study hard. Di ko mga nag-rally man mga estudyante dara, rally sila sa adlaw. Pwede may iba may mga adlaw na dara nga ma-walk out na sila mo. Aba ning adlaw, walk out day ni magsulod sa klase. Bombo Kim. Pero depende na yan sa imo kung maupod ka dira sa sining walk-out nila o kung pagpatigayon yung sa hublag protesta. Pero kung nagupod ka man sa hublag protesta subong aga, for sure pagtapos na, baka-baka ka naman to, kaya basi may exam na naman buwas. Hindi ka pwede malagbong 5 ang imo yung grado. Bisan 3 pag ganing grado mo na mahuya ka na kung sa UP kaga-eskwela. Makambag kita sila doon nila ng UP kani do why man ang pulos ng klase eskwelahan puro mga rebelde mga tao dira. Pwede na siya naton mahambal? No. Because UP as our state university Banwa is among the best universities in the whole Southeast Asia. Kung mayara man sa mga eskwelahan nga mga ginakilala sa gwa sang Pilipinas. Nagalusot ginadara ang University of the Philippines. Kagdara nag-graduate ni madamo naton nga mga public officials eh. Naging presidente naton, vice-presidente, aton nga mga senador, pero kung ay sa makalait kita bala, nung kalipatan na naton kung ano mga na-produce ng eskwela, ano kaya importante sa aton, maka-judge lang kita mo. Kung ano mga ginaobra sa mga estudyante nga ni. May mga siling man niyang pasirado na lang kay breeding ground man sa mga rebelde. Especially mga wagi dyan bala mga background. Maka-judge lang niya, okay na mo. Galing paano na naton mambal ng mga rebelde tanan ng mga estudyante sa University of the Philippines. Nga bisa ng intel operatives ng Armed Forces of the Philippines, hindi ka na makapresentar sang proof. Nga ang ining eskwelahan, ining university, nag-breed sa mga rebelde. Kasano lang presentar sang intel report ang Armed Forces of the Philippines. Gabon ni tanan mga professor na dira, faculty, estudyante, abo ni kadamo na sa ilang mga ragambiyambro na sang New People's Army na mga tao na sa UP, mga NPA sila. Hindi na ito nabi pagkalipatan Banwa. Naku, nagkapabutyag kayo sa imong sentimento, why man ang nagkakahulugan nga NPA ka na dayon? Kaya sino sa inyo dara subong nga nagkapamati sa aton? Di ba lang nagareklamo ka, batok sa gobyerno? Nagareklamo ka, kag nagkapabutyag ka sa imong obserbasyon, ay ka naganaya karon tao, yakon, why kaya nagareklamo ka, may kagakomod? Kaya mamangkot na to, hindi lang man mga UP students na nag-arali eh. Hindi mga nagpatigayon sa ngoblag protesta. Naghalin sila sa mga nagkalain yung mga grupo regardless man na kung ano kaya nga university yan nag-eskwela. Di ba ka ng mga UP students sa mga nag-arali? Di dari sa ato, sa mga syudad, sa mga kolod. Tanan man nga mga eskwelahan kag mga universities and colleges may mga nagapatigayon man sang hublag protesta. UP students lang ang nagsulod sa New People's Army yaw. Ang sabat na ton diran hindi. Kaya nga bisan diin ka man yung
eskwelahan na eskwela banwa. Kung gusto mo ya magrebelde, kung gusto mo ya magsulod sa New People's Army, rebelde kagid sila. Kung hindi man tanan nga mga nakatapak sa New People's Army, yara nakatapak sila sa kolehiyo. Because ang kamatuoran nagasiling kalabanan ng mga miyembro sa New People's Army ato mga kautoran naton ng mga nag-aistar sa mga kaumahan. Nahagaran lang sila na inganyo kay sige ka indoktrina dara nagakahaylo sila nga magsulod ya sa miyembro sa siningan New People sa Army. Kaya man sini mga nagkalamatay, ipresentaran dayo mga kwanis sa estudyante ni sa UP ni kag mga tikang iban nga mga nagkalamatay na maginapresentar kung sa din na sa nag-eskwela. Kag iba na gani dara wag gani nakatapos. Wag gani isang nakagraduate high school o kung nakatapak man niya sa college. Because kung ano man niyang madangatan ta sa kabuhi, aton na niya choice eh. Kung nag-upod ka dara sa rally, yung sugo ka sa imo university nga mag-upod ka to sa rally? Why? Why kay ginsugo? Imo na yan choice eh. Choice na sang estudyante kung mag-upod to siya sa rally o kung hindi. Kaya sa mga adlaw pa na ganyan dara, i-deklara nila ma-walk out, masok-sok kada mga shorts pagid. Kaya danang pa-slash ang inyo yung pondo, kundi kaya mag-sunod, sinaway man niya sa may mapilit sa imo. Because imo na yan choice. Kung gusto mo daya mag-vlog protesta, bisan way panaya sang mga panawaga na daya nga mag-marcha ka mo yan sa dalan, upod ka to yan sa kung sinay sinotong gusto mag-marcha. At the end of the day, ang aton nga takeaway sining mga ginaduso ipasirado na lang University of the Philippines ang mga wala pulos na mga kabataan na mga hublag protesta la mga napaminsarana nila. Banwa. Wala sang universidad. Wala sang kolehiyo bisan ano pa ng eskwelahan. Nga makadikta sa estudyante kung ano imo futuro. Kung ano imo dapat himuon sa kabuhi mo kay man bisan tadamo na mga nakagraduate na nadira. May iban ka dayang hindi ka dayang pangita iya trabaho ti. Diktada sang universidad mo? Diktada sang college kung sa din kaya nag-graduate? Kung nag-rally ka man, kung nagsulod ka man to sa miyembro sang New People's Army, nang inamazona ka man to, na dimalasan ka to, napilasan ka, napatay ka, imo na iya choice. Why na iya labot na darang eskwelahan mo kung din ka man niya nag-graduate? Kaya man ang mga professors maya sang ara ka sa university ang ginatudlo sa imo, kaalam nga kinangladon mo kung tapos mo ng imo kurso. Ma-apply mo na sa trabaho. Kung mag-successful ka man, o kung magtambay ka man daya bumukim, di kaya mangita obra, imo na ya choice. Imo na ya choice. Di kuway malang ni sila gahimo dara sa mga violence, why mas sila gahimo dara sa nga gamo. Why ka man na ginapasilabdan sa mga nagapatigayon sa ublag protesta, hindi pang problemahe. Ida sila. Kung saan ba na sila matak-an na mauntat pa lang nagyapon. Anyway, demokrasya ni aton. Demokrasya ning gina-exercise kag gina-enjoy man lang nila mga blessings ng demokrasy. Kung hindi kaya gusto yung kung nakita mo man na sila, kakainitan na sila, kakawahaw na kakasupay na sila sa pagpatigayon sa ublag protesta, ida. Why ka man ginahilabdan? Why ka man ginatandog? Hindi man yung something nga igawori naton. 4 minutos banwa ang nabilin antay sa ngalasan Wabes sa aga. Pagbalik naton report ni Bombo Franz Andeborg ni Bombo Carla May Defensor kag Bombo Gracelyn Labaton dirigid lamang sa Bombo Hanay Big Time. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Mga kabombo, nakahibalo
Ano bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagpabaylo ko sang radyo nga ginatag sa akon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, napasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga bindors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong may may apo ko kag taas akon sugar. Ga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radyo Bombo number 1. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding grounds para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices.
Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod, ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 tubtob 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Bagluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma?
May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulungan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! 10 minutos na nakaligad sa atak ng alas 9 sa aga. Pabalikan na rin sa palatuntunan Bombohanay Big Time. Payo ni nga balita kabay pang matigayon na gino kay sa nagligad Labor Day o kan adlaw sa mga mamumugon. Wala gid sa maayo nga balita para sa mga minimum wage earners diri sa aton sa Maya Western Visayas. Kaya ti kalabanan na biso ni mga empleyado, mga nagatrabaho sa mall, sa mga magagmay nga mga balaligyaan o kung bisan pagani sa mga dalagko nga mga kompanya banwa, minimum ang ilang nga ginabaton nga wage kada adlaw. Subong 395 pesos ang minimum wage diri sa aton sa Maya Western Visayas kag tinuigan naman nga wala gid na dugangan ang sweldo. Ilabi pa nga daan nga nalabayan na kita sang COVID pandemic halin sang year 2020 hasta pagani subong. Kahapon, ang pahayag sang Regional Tripartite Wages and Productivity Board o kon RTWPB sa Western Visayas. Naindorso na sa National Wages and Productivity Commission ang tubtob 450 pesos nga inadlaw nga minimum wage para sa mga empleyado sa pribado nga mga establishmento. Kag 500 pesos nga monthly increase para sa sweldo sa mga kasambahay o kon domestic service workers. Nagpatigayon isang press conference kahapon ang aton sa nga Dole Region 6 Director. Siya man nagapungko bilang chairman ng RTWPB Region 6, Attorney Sixto Rodriguez. Kag nagpahayag, bilang sabat sa masobra 8 ka mga petition para sa wage increase, kag matapos ang ining proper study with positions filed by representatives coming from the employers. Sila ang nakadesisyon nga makapagwa sang wage order. Karon, para sa non-agricultural, industrial kag commercial companies o kon mga establishmento nga mayara sang masobra na 10 ka mga empleyado. Ang minimum wage
halin sa 395, mahimo na ini nga 450. Para naman sa mga may empleyado nga pulo panubo, okay? Sa mayara sang empleyado nga pulo panubo, halin sa subong nga 310 ang kadadlaw, ini ang himuon na nga 420 pesos. At least clear na kita dira. So kung ikaw ang nagatrabaho sa kumbuyahan o kung establishmento, sobra abi ka mo 10 workers, kung ini ang aprobahan sang NWPC, ang inyong sweldo mahimo na nga 450. Kag kung nabuo naman kamo sa pulo, for example sa mga gas stations, pila lang kamo dira yang mga pump personnel or pump boy, ang inyo nga sweldo mahimo na nga 420. Ang minimum wage rate for those in agricultural sector mahimo na nga 410 halin sa subong nga 315. Kay actually ang demand din nagligad kwa na gid kwa 750, no? Pero masapnot gid ni siya. Kasapnot gid. Why gid siyang ining pampatanlas para sa mga employers. Kahit tinintindihan man nato na sila, dako man ang ilayang cost para sa production, ang cost ng operation, dako man, and then masweldo kapagid. So, ini, ang original demand, suno kay Director Attorney Sixto Rodriguez, ang highest proposal, 400 to 450 pesos. O galing ang ilang ginaprobahan, naginpasan na sa National Wages and Productivity Commission, amoning 450 pesos para sa more than 10 workers, kag 420 para sa naga-employ sang 10 workers panubo. Kabay pang ini siya maprobahan kay ti amo ni gabanig nahulat sang kalabanan, ilabi sang tanan gid. Tanan nga mga minimum wage earners. Subong nga daan masaka na naman ang presyo sang aton nga mga basic and prime commodities. Kagabi, nakatagad rin sang statement ang Labor Representative Mr. Winnie Sancho, karon dire kita sa mga management representative or sa sektor na naman sa mga employers. Bombo Carla may defensor sa report. Come in. Yes, Bombo Arlino, so may pangabay diri ang katapos ang Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry, Bombo Arlin, sa pagsaka ni sa sweldo hanay, Bombo Arlin, bangod nga suno kay Sir Frank Carbon, Chief Executive sa Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry, Bombo Arlin, mas dako pa ang taas ang mga manugbo o magagmay nga mga business, Bombo Arlin, kaysa sa mga madalagko nga mga businesses o kung madalagko nga mga companies, Bombo Arlin. So mas mayo nga pag-istoryahan liwat, Bombo Arlin, para at least no nga maplastar sang maayo kay isa diri, Bombo Arlin, na ma-burden sa ila kung mas kung mabudlayan ini sila, Bombo Arlin, ay ti kung magtaas tanan mataas man no ang SSS, ang PhilHealth, Pag-ibig, ang mga contributions sa Bombo Arlin na taas man, Bombo Arlin. So amo ni subong ang panila, Babokar, kinaglan pa nila sang another pagid nga deliberation. Tingay hindi na natapos naman why sila yung nagtambong? So amo na, Bombo Arlin, kay ti kagapon no may ginlapot ini sila sa ila sini nga spokesperson, Ma'am Bombo Arlin, ti hindi pagid ini sila wala man nakasabat sa ila, Bombo Arlin, no. So amo lang nang ila sini nga ginapangabay nga pag-istoryahan liwat, Bombo Arlin, kay do sa paglantaw nila kinanglan gid lang tawon ang needs sang mga empleyado, kinanglan man lang tawon ang needs sang mga business sectors, Bombo Arlin. Kay sa deliberation na ito nagliga, Bombo Carl, amo na to yung kahigayonan nila para nga magpabutyag kung paboro sila diraw kung hindi. Ti anay subong na desisyon na kanang lando naman another deliberation na naman.
Ti Ito, na bobo na nila tanan nagligad. So, Bombarlin, tikay kung lang taon tagid Bombarlin, diri sa Region 6, may aras ang 99% ka mga magagmay nga mga businesses sa bilog nga Western Visayas. Bombarlin, kagong lang taon pa Bombarlin, suno kay Sir Frank Carbon. Tekon ina dira nga empleyado, 10 panubo, bumbo Carl. Masweldo na sila dapat 420 pesos. Yes, Alin Bombarlin. sa subong 310. Yes. Kung ang ikaw naman nag-obra, for example, dira sa mga fast food chain, abo mo Carl, mga convenience store, nga sobra ka mo ya pulo, mahimo na siya nga 450. Yes, sakto gina Bombarlin. No? So, mo man ang ginahulat sa nga mga mamumugon Bombarlin o ko ng mga empleyado, mo man ginahulat nila nga taas ang ila sini nga sweldohanay Bombarlin. No? Ti miara man sang hinaingman Bombarlin ang katapo sa nga mga business sectors sa Bombarlin nga kung pwede iga-deliberate tiwat, iga-discuss tiwat sa ila Bombarlin kay sa subong nga kung lang tawon Bombarlin ang pagsaka sa nga petrolyo, pagsaka bisang mga balaklon Bombarlin is temporaryo, may ara nga time nga pwede ini sila nga magnubo Bombarlin, pero ang pagsaka sa nga sweldo Bombarlin ti dumabudlay ini para sa mga business sector, so nagapanumdum ini sila sa restraining order kaya makaguba ini sa iba nga mga business groups Bombarlin. So no ina kaya Sir Frank Carbon Bombarlin. Sa mula na ginapangabay nila. Kun hima-himayon na tagin, hindi na ginaguro yung magnubo bumbo Carl. Ang mga balaklo na subong. Once nga magsaka nga daan ang presyo sa produktong petrolyo, malagas man ang presyo sa mga mabakal naton sa merkado. Kahit siyempre nagmahal man ang gasto nila sa transportation, dira man lang na nila yabawion man sa presyo sa produkto. Amo nang hindi nato na sinimambal nga ini temporaryo lang kati isubong ya gani okay naman to kayong tangan sa Ukraine, although ay panatapos ang gyera. Ano may nagpamukpok na. Yes, Bombarlin. Why gini tsansa na guro nga magnubok nga ang mga European countries nga daan sa Middle East naman sila makuha. May kaagaw na kita sa may supply. Pasaka naman niya ang presyo Bomo Carl. Why na gindi niya pag nubo? Panti na lang gining naganubo na ginapanaog ni Bomo Carl. Awagan ni Bombarlin, no? Pero kay ni Bombarlin ginahulat tagid ini no kung maaprubahan ini nga ang worth bala kung pila ang igataas sa sweldo kay ti inaaprubahan na ang pagtaas ang wage o kung sang sweldo, pero diri Bombarlin wala pa na state no kung pila gid ang igataas sa sweldohanay Bombarlin. So amo ni subong ang ila siningag kung naman ang tono nila Bomo Carl. Laban-laban ginayan jutay la na yung mapatuman na sila. Kay mangayo man sila mga restraining order abi for example. Hindi pag ipatuman kay mga empleyado nagalaom ka na balatani. Magigani Bombarlin, no? So amo ni aton sini nga bulubantayan gid Bombarlin kay sa subong amo pa lang ni ang aton sini nga nakuha no kay sweldo pa man lang ang aprubahan Bombarlin, pero ang worth wala pagidya Bombarlin, no? Amo pa ning aton sini nga pagabantayan Bombarlin. So Bombarlin, pamatian nato ng pahayag gikan kay Sir Frank Carbon, Chief Executive sa MBCI. First namon nga reaction, it's not a well thought out nga recommendations, no? Because ang ilang increase sa mga gagmay nga negosyante nga ato ang may employees nga below 10 and below, mas mataas pa sa atong may damo empleyado. Kung damo ka empleyado, kung you're a bigger employer, dako ng kompanya, correct? Hindi pala? Yes, sir. So, if you hire more, 10 or more than 10, yes. At 100, 300, 500, meaning bigger ka kompanya. Kung nubo ka lang, kung less ka ng 10, meaning karinderya ka lang sina, no? Yes, sir. Or gamay ka ng low sari-sari store or maybe a restaurant.
Pero ang increase, 40 kada ko. Yes. So, wala nila din consider ang capacity to pay. Yes. Basta lang magpasapa lang, mo 110 ang ilang pa-increase sa mga karinderya, sari-sari store, hardware nga gamay, no? Yes. Ito ka sa Kanduni, Bukid to, may empleyado ka to. 110, why pa na nila din consider, no? Nga, kunwari kaya sa highly urbanized city Bacolod, la hindi ang pangnegosyo kumpara nga ito pa to sa Kanduni o sa Calatrava o sa Bukid. So wala not well thought out. Oo. Ang aton agriculture, which is among kinahanglanon ta subong gid nga puligan, kay kinahanglanon ta food security, food production, no? Kay kalusubong mo, puro talang import ang aton nga utan. No? Yes. Karne, baboy, manok, dugangan pa sang smuggling, sang food purchase tayo. Ila pagiging tuduhan increase nga fertilizer, siyado pa mahal, crudo pa mahal. No? Almost 30%, 95 pesos. Pero niling naman daw, wala ni, this is crazy. Wala rin na painsaran. Eh, kinanglan, pinsaro mo man ang capacity to pay mo. So, overburden mo sila. Most likely, hindi na lang sila mag-abre, o masira na lang sila. So, tingnan mo, what happens in English food? Why na ni sila na, ano? Nagpamigpas ang capacity. Duwa na mo ang needs ng employer at ang capacity to pay naman, no? Higher wages sa employer. No, ang basis nila kalabanan, gambal sila, inflation, saka sa pagkaon. Pero ang saka sa pagkaon, wala man nagdabot 40-30%. Pero ang increase ang laging pangayo, 30% sa agriculture. Sa gagmay nga negosyante, almost 45%. So dako nga negosyo, I think 15%. So hindi pala kinabagay, ang saka, hindi ko dapat yan 10% sa subong, no? Inflation, food production. So, pag ini ang pagsaka sa presyo, ma-extraordinary sumo, this is just temporary, this is just brought about by pandemic, kabalo mo kamuguro, no? Yes, sir. Na ang food production sa to, kabudlay kay wala empleyado. Ang pag-move mo, kabudlay, that's why nagkulang ang supply, nagsaka. Dugangan pagit siyang Ukraine, na pagsaka sa mga krudo, sinagdugang pagit siya. Yes. But all of this, stop ni siya, mauntat man ni siya, no? Oo, kung mag-normalize ng production ta sa atong pagkaon, farmers, kahit mga manufacturing, ang supply maga-damo, maga-nabuo ng presyo. Kung matapos yung gira sa Ukraine and everything, manawag man eh. Yes. So, iniya, the rate na increase niya will be with us forever. This, so, dugang ni nga pas ano namon, sang negosyante. So, naman, this is crazy. So, we're even thinking of a temporary restraining order namon because this will destroy the business group. Kapag Carla? Yes, sir. Ang sa Region 6, Western Visayas, 99% di agad may micro and small industries. Pero we're hiring between mga 70% yung labor force. Amoy na. Now you're trying to kill the small businesses nga tag-labor. Kahit ano mo sa hindi yan madala nga kadagko nga bato. Amo ko nga mo. This is going natin saran gusto. No? Nga pang-ubra sa atong wage board. Ang fair is lang taon mo. Anong kinunglano nila? Bilang masaranga namon. Just declaring it, di ba? Yes, sir. Hindi pwede ang isaya, kuwaan mo dako. Matong siya. Kinanglan, buhi tanan. That's what when you're calling it fair. Yes, so dapat buhi ang aton niya mga empleyado, buhi man ang employer. What they're doing, buhion ng empleyado, pero kutuhon nila kami, patsyon nila kami. Fairness, in short, dapat i-consider nila ang capacity to pay. Nung siling ko bala, at ito pang magdagmay nga mga negosyante, nga may empleyado below 10, amon nilang mga karinderya, no? Mga restaurant, hardware, gamay nga grocery stores, no? Mga gagmay nila, damo nila kayo. Amon pang sinakapaas increase, mga lapit 40%, 110. Sino makasurang sinakakasudya magdasig? Maintindihan mo?
Gamay ka na hardware, at dito ka sa Banuasan sila, ito ka la traba. May karinderya ka to, no? May grocery store ka to. Sino mo is not 30-40% man? Ang atong farmers, yung pulos-bong kamahal-mahal nga ang apuno nga 800, subong, sobra na 2,000. Bigaman, isang krudo nga siya dumang kamahal, may ginagamit nila sa ilap lang mga kwana, farm implement, no? So, ang cost of production nila nagsaka pagit. Dugangan pagit ni Mr. Marcos na 20 pesos ang gunong bugas. Well, ang kalimutan daw, we're getting crazy. No? 20 pesos sa bugas. Tingnan mo, this is crazy. Ang wage board sus, Diyos ko, sino makasarang? Wala siyang may makasarang suwong at this point of time. Ang amon pangabay, o meeting ka mo liwat consult mo liwat ang amon kwan. Because ang even amon ang amon representative, you know, why gani nagtawag sa amon, siyang ilang nag-deliberate sila, supposed to be nagtawag siya, na-consultan, everything. This is not normal. Why gani? Pusipos ang siya. Nagtatawag siya kapon, di siya magsabat. Tapos bungoys, nagbalik kung ano ng tabo. Yes, no? So, ang amon pangabay is, don't proceed with your recommendation. Go back to the table, deliberate, to consult ninyo liwat sa amon, no? Oo, kaya this is crazy, hindi masarangan. Tanan kami nga nagtawagan ng kagabi, pagkabato. Jesus daw isa ka tunilada na kwan, nga problema ang binbutang nga liwat sa dugang. So, paano ka man siguro, why patakakwa sa problema, crisis, no? Pandemic, nagdulangan pa sang Ruso pagpukan kagay Ukraine hira. Why patagani kung nag-over sa Agaton kag sa Odessa? Para pa na. So, that will take some time to recover ang na-damage namon natin kung ang mga negosyo, ang crops, yes, kabalo ka man siguro tabo sa kapisto, ilog ng kapisto, lubong tong ilang palay kag ang ilang mga puno. Yes, oo. Yes, sir. You can consider that wala pag ito then you will tell them to pay 95 pesos more. Oo. Yes, kag ina mo Carla. Yes, sir. Ina minimum wage pa lang ina. Yes. Kung ma-implementar din mo na, hindi lang minimum nga employer ang gagawin. Tanan-tanan sila, may across the board increase na, kaya magalapita yung ilas sweldo. Hindi mo supervisor, mga aking naman, sir. Ako supervisor na, pulo na katuig siya, duha pa lang katuig, pareho na kami sweldo, or ang diferensya na mo, 5 ka pesos. So instead mo, you across the board kasi na, ang increase mo, sabi ko, hindi lang sila kankliyado mo, minimum, maghalos tanan. Plus, ay pag nila na makita na may hidden cost ina. Masaka ang inyong SSS, pag-ibig, PhilHealth, overtime, 13-month pay. All of that will be compute na muna between additional of 30 to 40%. Hindi nila na makita, this is not only the 55 pesos increase or 110 pesos, 95, but more than that na siya. Ang equivalent na the hidden cost of 30 plus another nga 30%. That's almost double ina siya. Kung siya may across the board. May hidden cost increase plus the across the board mo. It's almost double ang imong increase ang imong sweldo. Yes, so kapangabay ka mo nga pag-istoryahan liwat nga upod ka mo para at least nga ma-discuss ang maayo, sir. Correct. Babalik sila sa lamisa, studyohan nila liwat, makonsulta sila liwat sa amon. Yes, so this is not only 110, 55, almost double na siya, as I said, because may hidden cost. The increase in mo stress, pag-ibig, PhilHealth, 13-month pay, no? Oo. Plus, ang across the board mo pa, it's almost double ang imo na pero can afford to double, no? May lang na kung they said, duha kabilog, no? Kung diskan sa duha gani sa buong kabilog, gani, wala na gani, kaya kuha na lang. Nagpuli na sila palay kag nag-luto-luto na lang. Ano lang naman sila, it's mas maayo nga may ubra pa kita na may ginadalata. Kay subong, ang takutan na problema nga ginasolbar, Carla, is kinanglan anay
i-subsidize ang mga magagmay nga negosyo, micro and small, gagmay sila kayo, which is 99%. Yes. I-subsidize ng gobyerno anay ni para maka-abre. Kaya ng empleyado nila, mapabalik nila. Yes, sir. Kaya kung mag-normalize na, makadugang pag sila trabaho, amo nang kinanglanos po. Yes. So the government to give subsidy. Pagkat lang ginagamit nila subsidy sa driver, tindatya mo na siguro, no? No, yes, sir. Oo. Oo. Amo man ang bumato nila sa small businesses, anay, para nga mag-upgrade kanan. Subong wala pa. Almost subong 30-40% wala pa-upgrade. Ang nag-upgrade na, nila ng mga empleyado. Halos tunga pa lang na. Kaya wala pa sang negosyo mo. Wala pa sang business. Yes. Oo. Amo na, hindi nila na mention dyan. Ang problema ka is subong nga, uligan anay ang mga magagmay nga negosyante nga magbangon, mag-upgrade, at pabalik sa empleyado nila. And eventually, create more jobs. Ang gobyerno naman niya, dapat create more jobs. Nindlan mga construction, ninablang nabatian mo dati Mayor Day, no? Yang iyang silahan, ang relocation, ang museum, ang coliseum, no? Ang market, muna, create na siya, damo nga trabaho. Amo na damo ang obrahon, anay. Create damo nga trabaho ang gobyerno. Kag isa guys, ubuligan anay ng mga gagmay nga negosyo nga maka-upgrade para mag-create trabaho. Yes, this is not the time to increase wages. Bobo Carl. Bombo Arlene. Daw. Doon naluwan mo kay Sir Frank kay why gid sila napaibalo sang ilang representative. Hindi imposible managuro. Di kapila naman magpatigayon public hearing. Naka-deliberate naman na gani mo Carl. So, hindi ka man makahambal. Abing ang tiwag ginigin panumduman sa gusto. Ang wage board, hindi man na sila mag-desisyon kung wala sang consultation both sa labor representatives and then sa management representative Bamocarl kag sa gobyerno. We have the Department of Trade and Industry and the National Economic and Development Authority plus ang DOLE. Kung why man sila yan nakaibalo, kung ano to yung nagkatabo sa deliberasyon, basolo nila tong ilang representative Okay, ni Abang Berlin, no? So, kabay pa nga sa deliberasyon. Magiga ni Abang Berlin, kabay pa nga sa pakon pa ini sila sa ila sining representative para at least nga ma-relay sa ila kung ano pagit ang decisionan Abang Berlin. Kaya nga representative, hindi ba na pwede nga why siya naka-istorya, bala? Sa sining mga grupo sa mga negosyante o kung na grupo sa mga employers sa Bombo Carl, hindi siya pwede makasuggest sa dito ka makapanindugan nga iya-iya lang. Kundi tingog ina nila tanan nga mga yara sa management. Magid ni Abang Berlin, no? So kabay pa nga maklaro na ini Abang Berlin para at least nga kung maapurbahan malipay man ang mga empleyado. So hindi lang empleyado Abang Berlin, pati ang tag-iya sa mga businessman Abang Berlin, no? Para at least nga fair lang bala ang tanan Abang Berlin. Although intindihan tagiday na kay may domino effect niya biyang pagsaka sang sweldo. Maya na yan kilala, kuya kay sigurado na ako no to. Magiging ganit daw, sigurado na ganda Abang Berlin, no? So, at least sa Dario, kung ini patuman, sigurado naman na para sa mga minimum wage earners sa Bombo Carl. Anyway, sa nambal ko na ganimera ni siya sang domino effect. Mapasaka masaka ang sweldo sa mga empleyado. Ang inang gasto, ang budget sang nag-iya para sa sweldo sang empleyado nga idugang niya dito para nga ma-follow ining wage order Bamocarl. Bawion na naman na siya sa presyo sang ilang service or sa presyo sang ilang produkto. Tindaway man punto pulos nga nag-wage hike kita kay masaka na naman ang presyo sa mga balaklon Bamocarl. Kaya hindi man abidira mabawi ang mga negosyante sang dugang nila sa gasto kundi mapasaka man sila presyo. Kung magtatukan tanin sang gobyerno nga ang aton basic and prime commodities amo ni atani ang maganubo Bamocarl bisan hindi pa ya magdugang ang sweldo ta okay lang gidya mo. Kay bisan subong
Bisan magdugang imo sweldo, mahal man gyapon ang mga balaklon. Yes. Ti amo man lang Daragit gyapon to sang una bala bumukal, sang una. Yes. Gamay lang tong sweldo, pero barato to yung mga balaklon, igo ka man to yung gyapon. Sakuhan lang. Madugang ang imo nga sweldo, mahal man gyapon sa merkado ang balaklon. Yes. Tindaway. Sakto gina. May katara-parapa na sila, no? Amo gani, Bong Berlin, no? Sumayo lang niya ang mga kabataan, Bong Berlin, kung tagaan mo manok, mangita sa gihapon, asin kag tubig, Bong Berlin, ti paano kung ang bata, Bong Berlin, nagapangita man sa nga maayo-ayo nga sudan, so mas maayo pag hindi, Bong Berlin, kung angaton sila nga balaklon, magnubo-nubo man, kag kung mag-increase man ang mga sweldo o kung na ma-increase man ang sweldo, Bong Berlin. Huwag kitara parapa na so na kita pa sa tuan na bala. Yes. Kaya nagmahal ang presyo sa gatong. Mahal ang presyo sa mga balaklon sa merkado. Yes. Kung mabasa kang sweldo, mamahal pag ito mga produkto. Kasi masiling naman iban nga mga negosyante nga na, ari na, nagdasaka ng sweldo. Makasarak na sila magbakal. Di ba la, bumukal? Yes. Yes, Last pagid, pagid, Bong Berlin. nga may dugang pagid sa ilang nga gasto, kay nagpadugang sila sang nagdugang ang sweldo sang ilayang nga mga empleyado. However, because nga pila naman katuig yang nga way sang saka bala sa sweldo, bumukal. Siguro ti high time na giba nini para sa mga minimum wage earners. High time na gid para sa mga minimum wage earners nga maduwag-dugangan man ang ilang nga sweldo, bumukal. Yes, sakto gid, Bong Berlin, kiti pila man ka tuig man, no? Gayom kaya nga lang ngayon kada tuig mo yung saka. Sakto gid ang kilala tagid, Bong Berlin, no? Maayo lang ni nga kada tuig may saka, Bong Berlin, ti what if yung iba niya mo pa na ginagahulat. Kilala ko man kada tuig. Magid gani. Kada tuig, Bong Berlin, nagasaka, ting iba niya nagahulat pa sa nga ma-approve, no? Assign ni sila makabaton sa nga saka sa nga sweldo, Bong Berlin. Oo. Ini, Bumukal, masarangan sa mga employers kung gustuhan gidyan nila. However, masaka gidyan pa ang presyo sa mga balaklon niya ginabakal naton. Yes. So, kung ini order, example kahit good as approved naman ini siya, kay ang National Wages and Productivity Commission, mag-approve man lang na sila dito kung ano yung na-deliberate kag ano na desisyonan sang Regional Wage Board. So, good as approved na ini. Tiway na sang may mahimo ang mga employers kung ini ang maaprobahan. Yes, tumanon na gidya nila, bumukal. Kaya ti order ina siya mo. Ang mga empleyado, kung ini siya ang ipatuma na gid, may ragid sila ka na matarong nga magreklamo sa Department of Labor and Employment kung ang ilang management, ang ilang employer, why nagtuman dere. Yes, pwede gid na Bong Berlin, no? So, kabay pa, no, nga hindi magsakto na gid Bong Berlin para at least nga makabawi man ang mga nag-obra, makabawi man ang mga tagiya sa nga businesses sa Bong Berlin. Anyway, kung mag-inyo sila dira sa nga temporary restraining order, tiginatugyan na nato na sa korte kung may ma-file sila or ang dole. Hindi na ko familiar kung hindi na sila ma-file Bumukal, pertinasi sa may regional trial court. Tina kung may rasang TRO, amo na pagkasundon. Pero, kung wala yung TRO, ano ba sila ma-secure din ang TRO, kamay rasang wage order, nga maprobahan isang NWPC, sundon gidya naton. Yes. Hindi pwede, dara iya makabalibad ang mga employers na hindi nila pag-ipatuman, kahit sundon naton kung ano ginahambal sa kasuguan. Kung ini magaresulta nga magsaka ang presyo sang produkto o kung sang service abi nila, o kung pamasahe man yan dira, Bumukal, hindi na nato na yung mapunggan. Yes, sakto gid ang balaklon subong hindi na gid mapunggan. Subong nga Bumukal, kung pwede pa man kita makakino tabala. Yes. To the maximum na gid abi yung paagi nga makakino kita himuon tagid. Yes, amo gid gani Bong Berlin, no, tanan nga budget, i-budget na gid Bong Berlin and sakto lang nga pag budget Bong Berlin. Oo, pero di ba nyo siling yung i-deprive mo na gid ang kaugalingon mo para sa pagkaon dala sa manami-nami,
Pero kung sa una, kasudaan ka taga duha, tatlo, subong daw isa na lang gidyan ako bumukar. Magigani, Bombo Arlene. Pero at least, sa gihapon, na importante nga makakaon ka tatlo ka beses sa isa ka adlaw, Bombo Arlene. Sige, thank you kay Mabo Carl. Yes, Bombo Arlene, amoy ng report, nagikan sa patrol, ni si Bombo Carl may defensor para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo. Maraming salamat kay Bombo Carl may defensor. Na intindihan na nato ng sentimiento man sa management sector Banwa kay Timagasaka na naman nga ng ato sa mga contributions. Kung sa dako man abi ang imo sa nga sweldo, dako man ang imong contribution sa SSS. Sa June saka na naman ang aton premium sa Philippine Health Insurance Corporation. Okay, man lang na ako magsaka ang premium ta. Pero hindi nyo lang pagkurakuton. Hindi na pagkurakuton, gali, sa taga PhilHealth. Kahit para man nila siya sa aton, nilabi na ko na may ginabatya kagkita sa lawas, importante nila pagkurakuton. O kung jutay lang ang makabenepisyo. Kaya nagasakit ang aton nga balatyagon, kung nagdugang na naman ang aton nga premium, kagasunod ng mga binulan, sunod na naman ng mga tinuwig, may kontrobersiya na naman, nga bilyon na naman na nadula sa kaban sa gobyerno, ilabi na sa Philippine Health Insurance Corporation. There is a wage hike, naginpasa na sang Regional Wage Board sa National Wages and Productivity Commission ay intindihan tang sentimiento sang management sector. However, ini siya ang naglabay na sa husto nga proseso, naka-deliberate na, mayroon na sang public hearing nagligad, kagbayara sang deliberation. Dito na panautwas sa totanan kung masarangan ini sang management sector o kung hindi, kagbayara man sang side, may panindugan man dito, and assessment ang aton nga gobyerno through the National Economic and Development Authority, Department of Trade and Industry, kag ng Department of Labor and Employment. Di ko din amo nang naprobahan. Nag-aprobahan naman dito sa NWPC, mayroon sang wage order nga igapagwa nga maging effective 15 days after sang publication. Why naman sa mahimo dari ang mga negosyante kundi nga pagasundon nila. Preparahan man naton ang domino effect sa ning pagsaka sa aton nga minimum wage para sa mga minimum wage earners, kay masaka na naman ang mga balaklon sina. Masaka na naman ang presyo sang sini mga produkto nga ginaproduce sang mga negosyante o kon sang service nga ginahatagan nila. Kay din man to nila bawion ang dugang ginsweldo nila sa mga empleyado, kung di mapasaka man sila sang presyo kung ano ginabaligya nila o kung ano ang serbisyo nila. Amo na nga dapat ang tutukan gid sang gobyerno ang pagpanubo gid tani sang presyo sa mga balaklon, especially sa mga ginakaon gid naton. Kaya bisan ano pa kadako ang sweldo ta, kung pag-abot mo sa merkado, ang 500 mo, hindi asa lang niya pamahaw kag panyaga, way ka na to panyapon, 2 meals ka na lang. Kaya hindi namang igo. Te kung hindi lang gid tani amo na ya kadako, yang bisan hindi lang gid tama kadako ang sweldo ta. Kung lang mabakal naton sa merkado, pagkaon, bugas, saging, tanan nga prutas na dira. Hindi ba tama kamahal, mapaigo naton ang aton nga sweldo, hindi bala? Pero bisan magsaka pang sweldo ta, pagabot mo sa merkado, perte ka mahal, matulog ka na lang to, basta ka na lang yan sa pamangkot na ang tagpila ni. Imbes nga duwa sudaan mo, isa na lang. Di preparahan na nato ng domino effect sa niya Banwa kung magsaka ang aton sa nga sweldo. Amo na ganin sa mga empleyado, kada isa sa aton dapat magkinot gid kita. Magkinot gid to the maximum gid yang masarangan naton. Kaya di man kita pwede makahugyaw nga, masaka na naman ang amon nga sweldo. Pwede na ko niguro ka bakal kung ano na yung gusto ta. Kaya man pagsaka sang sweldo, masaka man ang mga balaklon.
Hindi kita pwede makapasubir, hindi kita pwede makasalig. Kung pwede pa man lang yung mga kinot na gina kita kag kung ano lang ginang importante balang nga mga balaklon naton, especially ang pagkaon, kaya hindi na naton yung mapaiway, amo lang ginang ipasulabit mga wants, mga desires naton yati mabakal na naton kung doon nakadawa-dawa na, pero question pa ni nga dani sa aton kati question mark pa ni subong gira sa Ukraine wala magyapon natapos. Kada semana nagasaka ang presyo sa produktong petrolyo, nagligad nga martes, so pila na naman 4 na naman ang ginsaka sang kada litro sang gasolina kag sang diesel. Base pagsaka sa ni sang pamasahe, mambal naman ang mga transport groups, so ma-request ba na kami mapasaka man kami pamasahe, kaya total nagsaka man ang sweldo sa mga empleyado. Amo man ang gyapon, no? Amo man ang gyapon nga why nagasaka ang sweldo sa mga empleyado. But we will just hope base sa masunod pa man nga administration matagan sa italupangon ang presyo sa mga balaklon, kaya mo gini ang importante. Bisan hindi ka lang dahil makabakal sa iban mong magkinanglando na kang makagamitan, importante makabakalan kita bala pagkaon. Bisan bugas na ginagani, mas mayo pa gani kung tag 20 ang bugas, no? Kung tag 30. Importante lang yan, hindi lang yan malugi ang mga mangunguma, mas mayo pa gani para sa mga konsumidor. Kaling kaya malabot na nato ng 20 pesos nga kilo sa bugas kung gobyerno ang mabakal sa mga mangunguma, isubsidize sa dugangan nga daan nila dito. Imbes nga taga 15, imuon abi nila taga 20 man na dito ang bakal, and then ang babakal na ton sa merkado amo maning presyo sa mga bugas. Ayo, berte ka komplikado to, lawa sang damang, no? Kita mo ng lawa sang damang nga bumukimin na amo gina ka komplikado ang aton nga sitwasyon. Mabal ka panubuon tani, pero paano ko ni panubuon man anong ubrahon sini dapat yaman? Sobra pa sa relasyon yung komplikado pa sa lawa sang damang ning aton sitwasyon. Amo na nga kuan na dapat magtipid gid kita banwa magkinot kung pwede pa man lang meron kita sa mga sideline, other sources of income, mas maayo gid. 49 minutos ang nakaligan sa taknang kalas 9 saga. Kulabos na ang aton nga tiyempo diri sa palatuntunan Bombohanay Big Time. Iban nga mga impormasyon ka mga balita, bantayan na ninyo sa Bombohanay sa Udong. Dirigid lamang sa matudtod nga numero 1. Punta na kita sa Lunes sa maman sa gyapon nga oras sa katapusan ng inyong walagad si Bombo Erlin Bayonita para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo! Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sa akon, sang Action Radio, kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang
iyas ang bumbo. Mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang action radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka stasyon. Kag manami kay bag-o kag wala guba may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga bindors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat ko sa Bumbo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bumbo number 1. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala? Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner.
Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 tubtob 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips agud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, Tanggol sa mga mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Kung sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa ka patay hinali nga mabuhi, makasiling ka bala nga ini isa ka milagro. O kung kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa sili nga palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. Mga misteryo sang kabuhi. Kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan na daw hindi ginaandan,
ipadala lang diri sa aton palatuntunan mga misteryo sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad sang Bacolod, kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa mga misteryo sang kabuhi. Karon sa pagsugod sa aton bagong nga sugilanon di sa aton palatuntunan mga misteryo sang kabuhi. Mami? Daddy? Mami? Ano balay ni? Nga wala ako sa may nakita diri sa balay. Ang mayo pa. Mapungkuan na ko diri sa may hagdanan. Oh. Gabi na. Apang wala pa sila ni mami kag daddy. Tama gid bala ka workaholics ning mga ginikanan ko mo. Pila ka gabi na nga wala ko sang kaupo diri sa balay. Final exam pa namon sa sininga simana. Kung sa bagay, matapos ang simana ngayon makabakasyon ako kay Lola sa uma. Naidlaw na ko nga daan sa iya. Kamusta na yan si Lola? Oh, ba? Ano to? Nakabati ako sang lagabong? Kaginali lang ko yung kulbaan haw. Nga ayhan? Mami? Daddy? Wala sa may nagasabat? Oh, ba? Ato naman? Nakabati naman ako sa lagabong? Sino ina? Wala gihapon sa may nagasabat? Wala? Basi ko may nakasulod nga kawatan? Singgit sa isa ka babae? Kag duminahulog sa hagdanan sa halin sa ibabaw? Kagara! Nagtupa sa salog? Dugo! Naglaptang madamo nga dugo sa salog? Sinong tag-iyas ang dugo ngayon Sa din ini magalin? Wala man ako sa may nakita nga may nagpanaog. O kung nahulog halin sa ibabaw? Babahi? May babahi nga naghahapa sa salog. Kag daw nahulog siya sa hagdanan? Punigi ako. Diyos ko! Hindi ko siya kilala. Apang nga daw ka pamilyar sa ako ng yatingog? Diyos ko! Nahulogin siya sa hagdanan? Masaka ako! Mabalik ako sa akong kwarto! Mami! Daddy! Mami! Wala gihapon sa may nagasabat sa akon. Kagarin ako sa tubang sa akong kwarto. Ano ina? May nagagwa nga dugo sa idalom sa pirtahan? Kapulas ang dugo nga nagailig. Kag nagapakanto sa ginatindugan ko. Nabatian ko nga nagbukas ang pirtahan sa kwarto nila ni mami kag ni daddy. Balik doon ko. Ha? May tawo? Kagkadako sang lawas niya nga puno sang balahibo. Ha? Ginakos niya ako. Kang iya kamot. May malagba nga mga kuko. Buhi ako! Buhi ako!
nagbukas ang pertas ng kwarto. Kag nakita ko ang dako nga espiyo sa sulod. Hup! Hindi! Kalain sang dagway sang tao nga nagahakos sa akon. Kaganoy na! Nakita ko nga akong refleksyon sa espiyo. Amat nga nagahulag. Bay! Nagway ni sa espiyo. Kag nagapalapit sa akon. Ari na siya. Ang iya tudlo. Gintabo niya sa akon bibig. Kag ginasinyasan ako nga maghipos. Inpuno niya ako sang iya malaba nga kuko sa dugan. Hindi! Hindi! Dampo ko? Nagdampo ko ako? Salamat. Ang dumdum ko kung matuod na. Salamat kay damgo man lang gali. Amo na ni sigurong resulta. Nagasagad ako lantaw sang horror movies. Ano ba lang oras niya? Ba? Alas 4 sang kagahon? May isa pa ko ka oras para nga magtulog. Kung ano-ano nang nagasulod sa pinsar ko. Finals week pa namon subong. Ma-focus ako sa akong exam. Kalimti na lang ang damgo mo, Sandro. Stress lang ina. Maigda ko liwat Makita kong laragway ni Lola sa bedside table ko. Lola, duwa na lang kasi mana. Mag-aupod naman kita liwat. Piyongon ko lang akong mga mata. Matulog ko liwat. Wala lang mahibali. Ari na. Nagapadulong na ako sa uma. Kag makita ko na si Lola ko. Kag sigurado nga malipay gid siya kung makita ako. Sandro, apo ko. Ay, kadako na gid sa imo. Wow! Sultiro ka na. Abi, patanawa ako sa dagway mo. Abi. Ay, abaw. Kagwapo-gwapo na gid sa imo. Abugid pala sinang nanamihan ko sa imo, Lola mo. Wala ka gidya nagabutig. Dali na. Magkaon ka, anay. Nakahibalo ako nga gutom ka. Tungod ka layo sa ginbiyahe mo. Sige, Lola. Makaon, anay ako. Kag pagkatapos, malantaw ko sang horror movies, Damo ako sang balon nga lalantawon mo. Hindi abi ko makasaho nga nagalantaw sang movie, samtang nagakaon. Bueno. Dali na. Dali ka la. Oy! Badit! Kari ka! Obdi ako sa paglantaw sang horror movie.
Horror movie na naman? Ay, wala ka ba na mahadlok? Balantaw bala ako kung nahadlok ko? Sige mabalik lang ako Oh, nga din ka makadto? Madulong lang ako sa gintugo ni Lula Clarissa sa akon. Madali na gid ha. Ate sige kay sulito lang naton karon, ining ginalantaw ko, kunari ka na. Para nga makita mo gid sa panugod. Yes, Oh, nga ginsira mo gid ang kortina ha. Nagasulod bala diri ang init? Ay wala, nagahalong lang. Ha? Ay, mapungka ko diri sa tupad mo ha. Ay! Oh! Nano ka? Nga nagsinggit ka? Nadlo ka? Wala. Kanawong nang nilindang babae. Ay, Diyos ko, ara naman. Ay, Diyos ko, do'y suka ko kakon atay sa kadlok. Ay! Ano? Uy, hindi na ako maglantaw sa patya na ina. Patya. Katalawid din blasimo mo. Basta, patya na lang na iya, patya na lang ang adaan. Sige na lang gani. Patyon ko na lang ini. Ara na? Na-off ko na? Ay, Diyos ko. Nagakuro ka bilog kong alawan sa kahadlok. Kalain sa dagway sa murto ay. Ay, Badet? Ano ba lang natabo? Nga nagsinggitan ka naman? Ginkulbaan siya sa nakita niya sa ginalantaw namon nga movies Ha? Ay nga ahaw. Ano ba lang ginalantaw ninyo? Horror movie man nang. Ario, lantaw bala kay ion ko liwat. Ara na? Hay! Ay, mo Diyos ko! Kanawong nilindang babae? Linda? Anay ka. Nga bala nga parihugin ang reaksyon ninyo? Sino ba lang si Linda? Ato, patyaan na ang TV. Ate, sige Ara na, na-off ko na. Karon sugirin niyo ako. Sino ba lang si Linda? Siya ang labandera ni Lola mo. Ha? Labandera siya ni Lola? Pero nga wala ko siya makita. Ay, kwan abit to. Bago lang siya nabato ni Lola mo. Mga 3 pa lang kabulan. 3 kabulan pa lang nakaligad. Ote, nga mahadlogin si Badet kung kanawong siya ni Linda. Ay, kwan abit to. Patay na si Linda. Ha? Patay na siya? Oo to. Ginpatay siya. 2 kasimana nang nakaligad. At si Sonia, dali na mapauli na kita. Kaya dali na rin magdulo mo. Salamat ka sa paghagda mo sa akong Tuto Sandro ha. Ate, sige. Tuto Sandro, maitugon lang ako sa imo. Kay kamo na lang diri ni Lula mong mabilin. Buwas naman kami mabalik. Bisan anong matabo, hindi mo gid pagbuksan ang bintana ha. Kag kun may manuktok, bisan magpakitluoy pa, hindi mo gid pagbuksan. Kag ang bintana, pabay ilang matabunan sang kurtina. Ate iho. Tandaan ko inamanang. Eh, Sandro, apo. Oh, Lola? Nakailis ka. Sa din ka makadto? May kadtuan ako nga party. Ginagda ako sang akon amiga. Kung maglakat gani ako karon, ilak mo na lang ang pertahan, ha? Kay may dalaman ako nga yabi. Para nga hindi maisturbo ang pagtulog mo kung magpauli ako. Kag hindi kagin magpasulod bisan kay sino, ha? Oh, Lola. Te, enjoy lang sa party la. Kag hindi ka magproblema sa akon, ha? Nambala na ako ni Manang Sonia sang akon dapat nga buhaton. Sige. Malakat na ako.
Isa na ako diri. Kag nagalibog ang ulo ko sa ginhambal nila sakon mo. Ano ba lang koneksyon sa bintana sa patay nga labandera ni Lola? Bisan palalantaw ako sang horror movies. At pag nagapati ako, nga wala ko sang third eye. So naibalaan ko, ako nang pinakamanhid nga tawo kung mga kaladloka ng paghambalan. Kag ako, madugay ng handom ko nga makahimo sang horror stories. Kung matabo, amoy ng pinaka-una ko nga obra maestra. Kag may napinsaran ako nga title. Kag ano ini? Amo ang bintana kag ang silinda. Huh? Aya. Daw hindi man horror ang title sinaman. Bayda. Karon ko na lang ina paminsaron. Ang mayo pa. Pandaron ko liwat ang TV Malantaw ko liwat sa pelikula. Magabian sa dagrinyo sa pagkamati ang magabatahong magsukon sa itong sugilanon kaysa itong palatuntunan mga misteryo sa kabuhi. Number 1! Bombo Radio Philippines. Patuloy na number 1 sa drama. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones.
Tala na sang 15 minutos nga break matapos ang isa ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones sukon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala? Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected ng katotohanan, 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Patawar ako. Apag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluwi ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigugma nga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sang amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sang kasakit. Agud mabatyagan mo ang nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong. Masadya, masakit, kag makahalamot nga dulot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. Thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kamusta naman mga palangga namon nga tagpalamati? Sa simana nga ini, isa naman kasulat ang aton nga basahon. Kagini naghalin sa isa naton katagpalamati, nga ihinago lang naton sa ngalan, Esther. Ang kasaysayan nga iya ipasakop, iya sa iya amigang ay hinago lang naton kay Dorina. Nagatrabaho ini sa isa ka publishing agency. Tubtub isa ka adlaw sina, ginsugilanon siya sa iya boss. Diri nga bahin magasugod gid ang kasaysayan ni Dorina, nga ginpasakop ni Esther, kagaton man hatagan sang kabuhi, diri sa atong panatuntunan. Once, there was a love, sa kasaysayan. Sa ngalan sang paghigugma. Forget me
Kabay nga daghang panay na kita Dorina, iha. Pinakatuig ko naman ikaw nga ginpasugtan sa gusto mo. Kaginatagan sa maayo nga kompensasyon sa isa ka mahapos kag madali nga trabaho. Pero hindi ako reporter, sir. Wala pa gani ako nakasulat sang bisan isa ka news items. Pagkatapos, isalig mo sa akon ang amo sinig kadako nga assignment? That's the beauty of it, iha. Hindi ka pa reporter. Tungod ko natabo, malayo pa lang mapanimahuan ka na ni Julius Crosby. Pero sa kasubong mo, hindi siya magduha-duha o kung magduda man lang, tungod hindi ka matuod isa ka reporter. Hindi pa. Tub-tub nga mabuhat mo na ang iyang istorya. Pero kung magpalpak ako, sir, sisantihon mo ako? Kag kung hindi mo ina mabuhat, sisantihon ko ikaw. Gani wala ka man gihapon sang choice. Isa pa, hindi ba masaling nga wala kagin sa experience sa naglupok ang balita ngayon eh. Ikaw ang ipadala sang amay mo sadto, tungod may masakit siya. Pero nga ako gid, sir, how? Tungod perfect ka para sa trabaho ngayon eh. Pero sang ginsiling mo kaina, hindi ka reporter. Kaya baka palapit ka kay Julius Crosby nga hindi siya magsuspetsa. Tungod inosente ka. Maalam, kag smart. Dako ang pagsali ko sa imo, iha. Kag pagkatapos ini, dira kag mahibalaan naton kung hindi ka gid matuod isa ka reporter. Ang buot mo silingon, sir. Kuhaon ko ang iya istorya nga hindi magpakilala sa iya kung sino gid ako. Kag kung ano ang matuod ko nga tuyo sa iya. Isa siya kakilala nga surgeon. Nga ginakusar sang negligence. Kag wala niya ginpangapina niya kaugalingon nga may nahibalaan siya sa kamatayon sa iya asawa kag anak. Anyway, araman sa file ang iban pa nga detalye. Ang punto, nadula siya nga daw aso. Pagkatapos ang investigasyon, madamo sa napangita sa iya, apang napaslawan sila. Apang nakahibalo ako, kundiin siya subong. Kag nagapati ako nga may dako nga istorya sa likod sang hitabo nga ato, nga wala mahatagan sang kasaragan. Kag dira ako masulod nga eksena? Right. Tungod kung wala siya nakigambal sadto sa mga reporters, wala maghihapon subong. Amo gani ka para sa imong trabaho ngayon eh. Kag kung matuod nga negligent ang tao nga to, pareho sang ginakusar sa iya, then he was a monster. Kag hindi ka dapat nga magkabalaka sa buhaton mo nga pagpangusyuso. Basta, paminsaron mo lang ang bahin sa istorya, kag wala na sa iban. Pero matuod ba lang nga guilty gid siya, sir? Ikaw makadesisyon sina. Om, Nakibalo kita nga wala siya sang ginakusahan sa isa ka criminal court. May jutay lang nga injury nga natabo, kag interesado ako sang version niya. pero sir, pwede ba lang nga iba na lang ang ipadala mo sa assignment nga ini? Wala na siya nagsabat. Sa baylo, ginatulok lang niya ako. Kag daw wala na sang tsansa nga magbago ang desisyon niya. Okay, sir. Sa diin bala ako makadto? Well, ginasiling ko na sa imo nga pwede mo ini makabig nga isa ka bulan nga bakasyon. Tugod isa ka bulan ang ihatag ko sa imo nga plaso. Sir? Sa norte ang lugar, kag nahamtang ini sa bukid nga bahin. Isa ka bulan ako didto? Kung makuha mong istorya sang mas temprano pa, fine. Pero slow business, kag hindi ako gusto nga magdali ka. Take your time. Pag ilalaha siya, kuha ang iya nga pagsalig. Sa banta ko, hindi ka mabudlayan din.
Wala man sang problema sa kaladtuan ko. Ay, makitaay pa kami sinasang boyfriend ko nga si Lionel Madrid. Wala pa ako malipat kung paano kami nga nagkilalahay nga duha. Duha ka bulan ang nakaligad sa nagkilalahay kami sa isa ka exhibit nga ako ang nag-cover sang opening. Oy, katahom sang sculpture nga ini nga human sa clay. Nagustuhan mo, ina? Super good. How I wish nga ma-interview ko ang artist ni. Reporter ka? Not actually. Feature writer ako sa isa kang magazine. Oh, I see. Kuna mo sina, bugal ko nga ma-interview ako sa isa ka matahong nga writer. Kaga, ma-set ako sang appointment sa isa ka hotel. Kaga, gina-invite ko ikaw sa isa ka dinner. Okay. Sa sulod sang duha ka semana nga exhibit, nangin masagunson man ang pag-upod namo ni Lionel. Nahuya man ako magbalibad sa iya. In fairness, gwapo siya, kagka-gentleman pa. Labaw sa tanan, maalam. Kag daw naanad na ako sang kampanya niya. Lionel? Seryoso ka? Hindi dapat nga lahugan ang bagay ngayon na, Dorina. Amoy nang nabatyagan ko. Na love at first sight ako sa imo. Sang gabi sang opening sang exhibit ko. Kag gusto kong tani nga antes ako magbalik sa ginhalinan ko nga lugar. Balunon kong pagigugma mo. Lionel? May paglahong bala ko. Sa ginatanyag ko nga pagigugma sa imo. Ang matuod. Nangin mamagaan man ang buot ko sa imo. Sa sulod sang duha ka semana nato nga pag-upod. Kag feeling ko, hindi mabudla higugmaon ang kasubong mo. So, kita na? Oo, Oh, salamat. Salamat, Kid Dorina. Ginpahalipay mo ako. Mangin isa ko ikaw ka inspirasyon sa tanan ko nga buluhaton. Kabay nga wala man ako sang hinulsulan sa pagbaton ko sang paghigugma mo. Oh, Dorina. Promise na. Gali. Ano ina? Mapangako mo bala nga bisitahan mo ako? Kung may kaigayunan ka nga makabisita sa lugar namon? Oh, sure. Kag amo na ining kahigayunan.
Sa ila lugar ang assignment ko. Kagsugiran ko siya sini. Nga maabot ako sa ila buwas mismo. Dorina? Leonel, kamusta ka na? Ari, nalipay gid ako nga nakita kaliwat. Mga isa ka bulan man nga wala kita nakakitanay, no? Pero abi mo sa pamatyag ko, isa ka tuig na. Oh, Dorina, I miss you. Matuod? Na-miss mo ako? Hindi tuman ng mga tinaga. Para nga mapabutyag ko sa imong kahidlaw nga ginabatyag ko sa imo, love. Isa pa, excited naman si mama nga makita ka kag makilala. Kanugon gani nga ato sila sa Cebu subong eh. Pero hindi man sila dito magdugay. Ay, ginakulbaan ko. Wala ka san dapat nga kabalakan. Sigurado ako nga magahang panay ka mo ni Mama Dayon. Maayos ang tao. I'm sure she is. Hala, nagdulog kami sa atubang sang isa kadako nga balay. Amoy ni nga mon ancestral house. May talamnan sa mga utanon sa unhan? Oo. Isa ina sa mga kabuhian sa nga mon pamilya. Kaya kung summer nga mainit ang panahon, nagakadto kami sa balay bakasyonan. Karika, manahog kita sa salakyan. Para makakaon kita. Nakibalo ako nga gutom ka na eh. Gani makaon kita, samtang nagasugilanon. Oh, Aryo, i-try mo ining dalandan Diyos ngayon niyo. Alin pa ina sa amon man mga tanom? Ay, wow! Gabla nga subong ka lang napinsaran sang boss mong ipadala dire sa norte. Off-season subong para sa mga turista. Kag wala labot sina. Hindi ako pabor nga maglibot kang isahanon diri sa lugar nga ginasiling mo. Hindi na safe para sa imo eh. Para ko nga mapakita ang duha ka nawong sang San Lorenzo. Nga lain sang sa makita sa mga lokal kag mga foreigner nga mga turista. Ma-focus ako sa lifestyle sa mga ordinaryo kag mga extraordinary nga mga tao dito. Amo inang gusto sang boss ko. Ang malain kay malayo ang dugay ni sa San Lorenzo. Kag gusto ko nga diri ka temporaryo nga magtiner. Para hindi ka mabudlayan magpangita sa hotel. Madamo sang kwarto ang balay ngayon eh. Kaga pagkatapos naton kaon, dalong ko ikaw dito sa kwarto nga tiniran mo diri ha. Ay, gali. Ginambalan ko ng kabulig.
nga daloon ang mga gamit mo sa kwarto. Madamo gid nga salamat. Katahom sang kwarto nga ini. Kag makita gid ang kasangkapan nga ari diri. Nga manggaranon ang tag-iya sang balay nga ini. Pulos antigo. Kag wala ako maghuna-huna. Nga amo sining tindog ni Lionel sa iya kaboy. May kaugalingon pa nga banyo ang kwarto nga ini. Ay, maligo na gali ako Kay kapilit na sang lawas ko. Suno kay Lionel, ilibot niya ako sa bugos nga balay. Nagustuhan mo ba lang mga kasangkapan niya makita mo diri? Oo, kamanga tahom. Salamat Kay baro ka, manginimo man ini kung makasal na kita. Nalipay ako sa nabatian ko. Naghinambit siya sang kasal. Karika, ipakita ko sa imong kwarto ko. Mga biyanso na giniyo sa pagpamati, ang mga matahong nga kasugpon sang kasaysayan ni Dorina, gagin pasakop ni Esther, kagaton man ginatagan sang kabuhi, diri sa atong panatuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Sa ngalan sang paghigugma. Direksyon, Marnie Mongkan. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo! Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ng aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo.
Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang Tuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat, nga magpatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos sa kasaysayan. Rosie. Kailangan mang balakid sa iyong daraanan, sadya mang matinig ang kailangan mong lakaran. Ubod man ang bigat ang iyong pinapasan. Huwag kang mag-alilangan, kayang-kaya mo yan. Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Rosie. Huwag kang umatras, huwag kang huminto, huwag kang mapagod, huwag kang sumuko. Alam mo naman sa dulo nito, ang pangarap mo'y naghihintay sa'yo. Makaluluoy man si Rosie. Nakahibalo ako. Nga batsyagon gid niya ang isugid sa iya ni Mama Veronica. Adumduman ko pa ang una niya nga paghiwa sa iya birthday. Mga 11 anyos na siya. Kag nag-abyanay kami dayon. Kapag ligad sa tinuig, subong 18 anyos na siya. Kag wala gid magbago ang akong pagtamot kay Rosie. Nadugangan pa gid ang akong pagpalangga sa iya. Kag si Rosie,
Pagligad pag isang panahon, nangin magsuod kami nga abyan nga duha. Kag nakahibalo ako, nga akong paghigugma sa iya, mangintubtob sa katapusan. Tita Veronica, nagbulagay ba lang akon ginikanan? Amo balain ako nga wala magpauli si tatay? Nagkaibalo ako nga masami sila nag-aaway sining nagliligad ni Inadlaw. Ako bala ang rason? Nagkahibalo ako nga nagabaisay sila parti sa akon. Pero wala ko sang sala nga nabuhat, tita. Nakahibalo ako nga wala ka sang nabuhat nga malain, Rosie. Nakahibalo ako nga mainiton sang ulo ang akon manghod. Kagun ka isa, naakig ang imo amay. Kag amo ato ang rason kung nga ang nag-away sila. Kag wala ka sang labot dira. Sang bata pa kami, Rosie. Maluyag siya nga maghimo permi sang gamo. Kag akong ginabasol niya. Ay, amo bala, tita? Oo, Rosie. Kag amo gid sina ang iya batasan. Kasuplada. Maiya-iyahon. Kag ginabasol niya ang tanan. Magluwas lang sa iya kaugalingon. Maluyag siya manakit sang balatsyagon sang iban. Kag wala siya sang labot kung ano man ang matabo. Tandaan mo gid ina, Rosie, ha? Tandaan ko, ina, tita. Pero ang gusto ko lang mahibalaan, amo nga kung nga wala makapauling akon amay. Diin na siya. Nagkaibalo ka bala kung diin siya, tita? Wala ako makahibalo kung diin siya, Rosie. Pero sugiran ko ikaw. Sang ginsugid sang imo iloy sa ako. Suno sa iya. Ara siya sa sulod sang kamalig. Sang nagsulod ang imo amay. Kag may natabo nga aksidente. Kag naumid ang imo amay. Nagpanawag sang ambulansya ang imo iloy. Kagindala sa ospital ang imo amay. Siling niya. Nakaangkon kuno sang madaan mo mapilas ang imo amay. Kag daw sa hindi na ini makaluwas pa. Kag sang ulihi. Wala na sang mabulig sa iya. Ay, Rosie. Ginakasubo ko, kid. Ginakasubo ko, kid. Nagatulog lang siya sa akin. Ganun hindi siya makapata. Rosie, dali diri. Diri ka mag... Tita! Tita! Nagdalagan siya. Rosie! Magbalik ka! Ay, lagsan ko siya.
Ginbakal ini ni tatay sa akon sang una. Habang hindi namang isda ang makita ko, kundi si tatay. Para siya nagalakat uli kag nagadala sa mga kamatis kag carrots. Matambok siya kag nagatulog sa akon. Rosie. Ari si tita, ha? Diri ka sa akon. Tita, hindi ako pagbutigi. Hindi ko na siya makita. Hindi na. Tab sana. Hindi na. Buhi ko! Rosie! Nagdalagan siya liwat. Nagsun ko siya. Nagupod man siya si Barney. Rosie! Magbalik ka! Rosie! Tatay! Tatay! Hindi ko na ikaw makita, tay. Hindi na. Hindi na, Gid. Rosie! Magbalik ka! Rosie! Rosie! Hindi na ako magpauli. Wala na ako sang balay. Hindi na ako magbalik dito. Hindi na ako magbalik nang wala si tatay dito. Hindi na. Tay! Wala na si tatay. Wala na si tatay! Malayo na siya katama. Nagadalagan si Rosie. Nga daw wala sa paton nga padulungan. Kag nagalagas man sa iya si Barney. Nagsulod sila sa kakahuyan. Hindi. Nadula na sila sa akon panulog. Ay, masulod man ako. Hindi. Mataas nga bungyot. Kag makadalinas ako! Hindi. Nahulog ako sa idalom. Nakasangat ang ako tiil sa gamot sin kahoy. Aragoy. Hindi ako makabangon. Rosie! Rosie! Nahulog ako, Rosie! Tabangi ako! Wala na siya. Wala na ako makapatising ilatingog. Kinahanglan nga makapauli ako. Agad nga makapangayo ako sang bulig. Tinguhaon ko nga makabangon. Tinguhaon ko nga makasaka liwat.
Salamat. Nakasaka ako. Apag nagadugo ang akong pilas. Kagkasakit sa akong mga kalawasan. Ay, kagkaapoy na gid. Apang hindi ako magdulog. Kinahanglan niya makapanghayo ako sa bulig. Kinahanglan gid. Diyos ko. Hindi mabato ni Rosie ang kamatayon sa iyo, amay. Buligi man siya, Lord, ay. Buligi man siya. Buligi siya, Ginoo ko. Wala pa makabalik si Mama Veronica kag si Rosie, tay. Ano ang natabo dito? Ano sa imo, tay, kung kadtuan ko sila sa piyak? Hindi lang, anay. Paligaro na nato ng 5 ka minutos. Dason among pagpanilag naton dito. Tay? Oh, ano ina? Nagapati ka bala nga mabato ni Rosie ang balita nga patay ng iya amay? Sa subong hindi pa siya makabaton. Apang sa pila ka adlaw, mabaton gid niya ang kamatuoran nga patay na ang iamay. Gani buligan naton nga mabaton niya ina. Kinanglan makaibalo ako kung ano nang natabo dito, tay. Ate, sige. Sige. Katuwi sila. Magpanilag ka dito kung anong nagkakatabo dito. Kay ako mainit sang tubig. Kay mga pi kita. Ba? Tay? Nakabati ka sina? Dumi nagakusko sa dingding. Wala ko sa may nabatian. Anay ka. Be, gusto. Nabatian ko matuod na. Daw nagakaros ko sa dingding. Sino bala ina? Ba? Si Barney, tay? Buksan ko ang pertahan. Nagaingos siya. Barney? Bay, ano ba lang natabo? Uy, nagsuhot siya sa aton tiil, dason. Uy, nagwa naman siya? Nagbalik naman siya? Barney, ano ba lang natabo? Nagabalik-balik siya. Ano ka? Bay, basa siya? Kag may lutak ang iyatiil? Pero kaupod siya ni Rosie kag ni Mama Veronica? Apang nga siya lang ari diri? Katuan ko sila dito? Uy, nagataghol siya. Ano ba lang natabo sa iya? Amo pala ako makakita nga nagasubong sa sinatay? Ba? Wato, hala, nagadalagan sa pagwa. Nagataghol siya nga nagadalagan. Kung ara, nagbalik naman siya. Kang iya mga tiil. Ginatuslok-tuslok niya sa akong tiil. Nakaibalon ako. Ayan, nagapasaway sa dito. Ganigin pagwa sa ni Mama Veronica. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Rosie. Ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batidwan Navarro.
Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Paradyo Bombo!